Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na kaligad sa takna ng alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 54 dias na lang kagapaskwa na. Ini ang bombohanay sa udto kang ini naman si Bombo Chama Blanco Hover. Sa aton sining mga kabombo adlaw kita karon sang Martes sa Nobyembre 1 tuig 2022. Subong aton ginasulog ang All Saints Day. Kagbuas nga adlaw, All Souls Day. Pero kinaanda na sa pungsod na Pilipinas sa tagsa kapit sa uno gani sa bulan sang Nobyembre ang pagduaw kag pagdumdum sa aton sining mga minatay. Nagapadulong kita sa mga sementeryo, mga patio, agud nga maghalad kita sang palangadion, bulak kag magsindi sang kandila sa tagsa sini naton ka mga minatay. Pero may pipila pa karon ka mga patio dire ang nagalutak, ang nagadanaw bangod man sa epekto karon ni Bagyo Paeng. Mga pinakauli karon nga sitwasyon kag impormasyon inyo sini nga bantayan diri man sa bombohanay sa udto. Masanaw na karon ang butlak ni Haring Adlaw. Sa aton sini nga mga kabombo, hibalon man naton ang lakat ukon ang pugok sang dalagan trapiko karon sa tagsa iya ka mga lugar diri man sa palibot sa syudad sang Iloilo kun sa diin may ara kita karon sang patio. Lakip na diri ang mga latest information man sa epekto pa ni Bagyo Paeng. Ang City Environment and Natural Resources nagpatigayon sang pagpanglimpyo sa mga rurok, partikularmente diri sa may Iloilo Terminal Market nga malapit sa Coastal Barangay, malapit sa Baybayon. Iban nga mga impormasyon kag balita karon panumbalikan naton pagkatapos ang Bombo Network News. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation.
likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar, pananukan. Magandang tanghali, Pilipinas. Sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Martes, unang araw ng buwan ng Nobyembre taong 2022. All Saints Day sa ating Christmas countdown, 54 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang National Disaster Risk Reduction Management Council iginagalang pa rin ang ginawang pagbasura ng Pangulong Marcos Jr. sa kanilang rekomendasyon. Nasa 110 na ang patay, 101 sugatan, 33 ang missing sa hagupit ng Bagyong Paeng, ayon yan sa National Disaster Risk Reduction Management Council. Samantala pa rin ang Pangulong Marcos, tiniyak naman ang mamadaliin ang tulong sa mga napinsala sa agriculture sector dahil pa rin sa Bagyong Paeng. Yung resulta daw ng damage assessment ilalabas pagkatapos ng holiday. Ilang mga bisita naman sana sa Manila North Cemetery dismayado matapos hindi makapasok sa loob ng sementeryo dahil sa walang vaccination card ng mga anak. Samantala, ang publiko patuloy pong pinag-iingat ng mga eksperto laban naman sa mga water influenza, leptospirosis at dengue disease sa panahon ngayon. Full face-to-face classes naman sa mga pampublikong paaralan sa Nobyembre 2 tuloy na. At sa atin namang sports balita, Milwaukee Bucks patuloy pa rin ang pamamayagpag. Wala pa rin talo ngayon sa NBA. Sa ibang balita naman, Pinoy Olympian Carlos Yulo kwalipikado na sa all-around finals ng World Championships. At live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center, makatag ngayon sa detalye ng ating mga balita. Iginagalang umano ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang ginawang pagbasura ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanilang rekomendasyon na ilagay ang buong bansa sa national calamity. Sa naging panayam ng Bombo Radio kay Assistant Secretary Rafi Alejandro, spokesman ng ahensya, sinabi nito na ang kanilang panukala naman sa Pangulo ay bilang sagot na rin sa hiling na sila ay maging proactive. Maging ang presidente noong weekend ay sinabi na rin ito na pag-aaralan ang kanilang rekomendasyon. Sa kabila nito, ayon pa kay ASEC Alejandro, gusto naman daw kasi ng Pangulo na mag-focus sila sa mga hardest hit areas tulad na lamang ng area ng BARM. Kung yun naman daw ang desisyon ng Chief Executive na wala ng deklarasyon ng nationwide na state of calamity at mga localized lamang, ay ito rin naman ang kanilang susundin. Samantala sa kaugnay pa rin balita, patuloy pa rin nadadagdagan ang bilang ng patay na iniwan naman ng bagyong si Paeng. Dito mahigit na nga sa 100 ang nasasawi. Doon po naman sa patuloy na ginagawang pagbibilang at mga assessment na rin at ng ating mga otoridad. Napakarami pa yung missing. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Analis Subirano. Sumampa na sa 110 ang bilang ng mga individual na nasawi sa pananalasa ng Bagyong Paeng. Ito ay batay sa latest data na inilabas ng National Disaster Risk Reduction Management Council kaninang umaga. Pinakamarami sa napaulat na nasawi ay galing sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na may 59 fatalities. 22 naman ang galing sa Region 6, 12 galing sa Calabarzon, 5 sa Region 8, 4 sa Region 9, 3 sa Region 12, 2 sa Mimaropa at 1 galing naman sa Cordillera Autonomous Region, Region 5 at Region 7. Sa naturang bilang, 79 pa lang ang kinukumpirmang nasawi na may kinalaman sa bagyo habang 31 pa ang for validation. Maliban diyan, may napaulat din na 101 na saktan at napaulat na 33 na missing dahil sa bagyo. Isinailalim na rin sa state of calamity ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kabilang ang 3 probinsya at 6 na syudad o municipality. Tumaas din ang bilang ng mga individual na apektado sa pananalasa ng Bagyong Paeng. Sa datos ng NDRRMC, umaabot na sa
777 pamilya o katumbas ng mahigit 2.4 million individuals mula sa 17 rehiyon sa bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni NDRRMC spokesperson, Assistant Secretary Rafi Alejandro. Infrastructure, 44 po na infrastructure ang reported sa atin na damage at estimated cost na po ay 760 million, no. Marami diyan ay roads na nasira, bridges, and then other government facilities po. In terms of agriculture, nasa 1.174 billion na po ang reported sa atin ng Department of Agriculture. This has affected 53,313 farmers and fisher folks, no. So malaki pa rin dito ay sa bigas, yung area na pinsala, no, 57,393 hectares of rice land. So yan po ang report sa atin ng DA. In terms of damaged houses, meron po tayong 4,863 damaged houses. 758 dyan ay totally damaged and the rest partially po. Ni NDRRMC spokesperson ASEC Rafi Alejandro. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, maging ang Pangulong Marcos Jr. tiniyak din na kanyang mamadalin ang tulong sa mga napinsala naman sa sektor ng agrikultura. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Nasa bahagi ng BARMM, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang mapakinggan ng personal yung karaingan ng mga residente at mga opisyal sa naturang lugar. Maliban doon sa aerial survey na isasagawa ay may mga aktibidad pa ang Pangulo kung saan ay nais niyang makipag-usap doon sa mismong mga residente ng naturang mga lugar. Na gulat kasi ang Pangulo doon sa naging resulta kung saan ay napakarami ng naitalang nasawi sa nasabing rehiyon. Bagamat may mga abiso naman ng Department of Science and Technology na kukulangan ng Pangulo sa naging paglalabas ng mga impormasyon upang marami sana ang nakalikas o kaya naman ay na-inform upang alam nila kung ano ang kanilang gagawin sa mga kahalintulad na sitwasyon. Kaya naman ang Pangulo ay pinaprioridad yung sektor ng agrikultura, lalo't siyang tumatayuring kalihim ng Department of Agriculture. Layunin umano nito na hindi tayo tuluyang maapektuhan ukol sa issue ng produksyon na pinalalakas ng bansa sa mga nakalipas nga na buwan ay puspusan ng pagtulong sa sektor ng agrikultura. Dito ay nakapagtala na ng nasa 200 million na inisyal na pinsala sa ilang lugar pa lamang. Hindi pa totally lahat ay napupuntahan o kaya naman ay nasusuri ang kalakhan ng pinsala na natamo dahil pa rin sa bagyong Paeng at yung mga pag-ulan bago pa ang pagtama ng naturang sakuna. Samantala, si Pangulong Bongbong Marcos ay may mga plano na hinggil dito at ilalabas umano ang assessment at mga hakbang pagkatapos ng holiday ngayong panahon ng Todos Los Santos. Pwedeng buhayin ano yung talagang hindi nakakayanin, and we will have to provide na naman kami ng inputs para sa agri-section. But it is the built-up areas na nagka-problema talaga dito, more than the agriculture. Of course, agriculture is still always very important. So, malaking numero pa rin yung 260 million. At lalaki pa yan, I'm afraid to say. Lalaki pa yan as we get more reports to come. Ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At mamaya may mga pagkakataon pa raw para makausap niya yung ibang leader ng Bangsamoro Autonomous Region pati na yung iba pa mga lugar sapagkat dalawa pa lamang yung pangunahing lugar na nabisita ng Pangulo, yung Southern Luzon at yung area ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. May iba pang affected areas kagaya ng Central Luzon na nais din ng Pangulo na makita yung lawak ng pinsala sa naturang mga lugar, pati na yung dun sa area ng Cagayan at mga karatig na lugar na nasalantarin, hindi man direktang dinaanan ng bagyo, ay nakaranas din ng matinding epekto ng naturang sakuna. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis, so nandun ngayon ang Pangulo sa Barm area. What about dito pa sa mga lugar sa Metro Manila? May mga lugar ba siyang bibisitahin dito?
mga nagpaabot din siya ng kanyang pakikiramay sa kasabay ngayon ng Todos Los Santos sa Bombo Dennis. Yes, tama-tama. Yung katanungan mo, Bombo Elmar, naging agaw pansin nga yung papaabot ng bulaklak, ano? Talagang agaw pansin yung ilang mga bulaklak na pinadala sapagkat ito ay pinarating doon sa mausoleo ng pamilya Aquino. Alam nating lahat na itong pamilya Aquino ay naging matinding katunggali ng mga Marcos during martial law time at kahit nung pagkatapos dahil ang sumunod na presidente ng Republika ng Pilipinas ay si dating Pangulong Cory Aquino. At syempre, pagkalipas ng ilang taon, nasundan pa ni dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III na naging presidente rin ng ating bansa. Pero dito sa ipinadalang bulaklak ay nakaletra, nakatitik talaga galing sa tanggapan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. magkabila doon sa mga nicho, doon sa mausoleo ng pamilya Aquino dyan sa bahagi ng Manila Memorial Park sa Parañaque City, Bombo Elmar. Talagang minsan sadya talagang ang panahon din ay nagpapahilom ng sugat, may mga ilang pagkakataon. At siguro naman ay talagang inantay muna ng Pangulong Marcos na magpaabot ng kanyang bulaklak dyan para naman sa mga Aquino. Ang Pangulong Marcos may schedule ba na bubisita rin doon sa puntod ng kanyang imawana sa libingan ng mga bayani, Bombo Dennis? Yes, Bombo Elmar, may schedule ng pagpunta doon sa libingan ng mga bayani. Yun nga lang, kinakailangan mo nang tapusin yung kanyang biyahe doon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. So kung hindi kukumpleto yung aktibidad sa naturang lugar ngayong araw, baka bukas na makadalaw ang Pangulo dyan sa libingan ng mga bayani. Kasama niya yung kanyang pamilya at iba pang malalapit sa pamilya Marcos na bibisita doon sa himlayan ng kanyang tatay na si dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Sr. dyan sa libingan ng mga bayani. Sige, maraming salamat sa mga updates sa Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, madako muna tayo dyan sa paliparan ng Pilipinas, ang Ninoy Aquino International Airport. Itong nakalipas na araw talagang napakarami, sadyang marami itong mga stranded at napakaraming flights ang mga kansilado. Ngayong araw, nandyan sa NAIA itong si Bombo Chill Imprido. Kumusta ngayon dyan, Bombo Chill? Yes, mga kabombo, balik biyahe na nga ang ilang mga flight na nakansela nitong weekend dahil kay Bagyong Paeng. Simula kahapon na ipinagpatuloy na ng airlines ang pag-accommodate sa mga pasaherong naapektuhan ng kanselasyon. Matatandaan na hindi bababa sa 38 domestic flights ang kinansela ng airlines, maging ang ilang international flights. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Kuya Alberto Abseron, nakailang rebook na daw talaga ang flight niya, ngunit naiintindihan naman umano niya ito dahil nga sa nagdaang bagyo. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Kuya Alberto Abseron. Yung flight namin, ang schedule nito talaga ay kaninang madaling araw, mga 4 o'clock. Actually, na-rebook na yan. No? So, we were surprised na nag-text sa amin yung Cebu Pacific na yung schedule namin 4 o'clock. Mare-reschedule naman nitong 6 o'clock mamayang hapon. So anyway, nagpunta na rin kami dito ng maaga. Ayan nga ang tinig ni Kuya Alberto Abseron. At katatayo lamang sa kanyang hinihigaan ni Ate Akamya, isang OFW, nang madatnan namin at ayon sa kanya, October 29 pa siya rito sa terminal at magtatatlong araw nang nag-aantay ng kanyang tiket papuntang Dubai. Nakansela raw kasi ito dahil nga sa nagdaang bagyo. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Ate Akamya Kapusan. Kasi di ba nakakancel ng lahat ng ticket? Tapos hindi na inano ng amo ko yung ticket ko. Dito na ako natutulog. Meron akong kapatid sa Makati. Bumili ng pagkain ko. Sabi ng amo ko kagabi, senti nang sa akin yung ticket ko mamaya. Oo, sabi niya sa akin kagabi. Kung hindi niya makasend, uwi na ako sa amin. Sa Cotabato.
Pangunawa naman ang apela ng airline companies sa mga pasahero. Mga kabombo, nasa heightened alert naman ang mga personnel ng Bureau of Immigration sa NAIA para na rin sa undas break bilang tulong na rin sa mga biyahero na pupunta sa mga probinsya. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chilem Prido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Kumustahin naman natin sa mga oras na ito ang Manila North Cemetery dahil ilang mga bisita o bibisita sana sa nasabing sementeryo dismayado matapos hindi makapasok sa loob ng sementeryo dahil nga walang vaccination card. Live mula sa Manila North Cemetery si Bombo Marlene Padiernos. Hanggang sa mga oras na ito ay patuloy pa rin ang pagdagsa ng ating mga kababayan na naganay sa bumisita dito sa Manila North Cemetery na hindi inaalintana ang pabagong klima ng panahon. At kaugnay nga niyan ay merong ilang mga kababayan natin ang bibisita sana dito sa sementeryo ang hindi naiwasang madismaya o di kaya ay manghinayang. Ito nga ay matapos na hindi sila mapahintulutan na makapasok sa loob ng sementeryo nang dahil sa kakulangan sa kanilang mga requirements o lalo in particular naman doon sa pagpapakita ng vaccination cards na kanilang mga anak na may edad na 6 na taong gulang hanggang 12 taong gulang. Ito nga ay matapos silang hindi mapahintulutan na makapasok sa loob ng sementeryo. Paliwanag ng ilan sa ng ating nakapanayam o din ng Bombo Radio Philippines, hindi naman daw sila aware sa itinapatupad na protocols o panuntunan ng Manila North Cemetery. Habang iba naman ay sinasabing naiwan daw nila yung vaccination card ng kanilang mga anak. Bagamat may mga itinalagang holding area ang pamunuan nitong sementeryo para sa mga batang walang maipapakitang vaccination card, ay hindi raw nila gustong iwanan yung kanilang mga anak doon. Kaya yung iba ay piniling makiusap na lamang at yung iba ay napilitan na lamang na umuwi sa kanilang mga tahanan. Narito po yung bahagi ng ating panayam sa ilang mga individual na bibisita sana dito sa Manila North Cemetery. Paano nga di tinatanggap yung apo ko, 4 na taon na, wala pa siyang vaccine. Kailangan daw may vaccine. Antipolo nga eh. Oo, nagtaksi pa kami. Oh. Pwede ba ho, itong bata lang, maliit, 4 years old na bata. Sandali lang po kami dadalaw. Tiga Antipolo po kami. Sandali lang ho. Tandaan niyo mukha ko. Dito po kasi kami wala po kasi mga vaccine yung mga pamangkin po ni tatay. So, ang ginawa po nila, sila na lang po pumasok yung magulang po nila, din po yung mother ko po. Then kami po nagbantay sa kanila. Ano naman po ma'am, aware naman po kami kasi lang para dito sama-sama na lang po sila dito ma'am. Yun na lang po. Hindi po namin nadala yung vaccine ng anak ko eh. Yung vaccine card po ng anak ko hindi namin nadala. Hindi po kasi namin alam na kailangan. Kaya di kami makapasok. Makikiusap po. Makikiusap na lang po nung pwede. Kasi malayo po yung bahay namin. Ano po kami, Kamuning pa. Kamuning pa. Hindi po papayag yung anak ko maiiwan kasi. Hindi papayag yung anak ko na maiwan. Siguro po ako na lang papasok. Pauwiin ko na lang po yung mag-ama ko. Ako na lang po ang papasok. Yan yung bahagi ng ating panayam sa ilang mga individual dito sa Manila North Cemetery. Samantala sa ngayon, Bombo Elmar, Bombo Jane ay pumalo na sa 91,950 na mga individual ang naitala ng mga kapulisan na kinaukulan na bumisita dito sa Manila North Cemetery, habang yung mga nakonfisca naman nila ng mga ipinagbabawal na kagamitan ay kabilang dyan yung mga bladed weapon, 3 bladed weapon yung kanilang naikumpiska, flammable materials na nasa 588, mga sigarilyo na nasa 361 packs yung kanila nang nakukumpiska as of the moment. Bombo Elmar, Bombo Jane. Yes, si Bombo Jane, baka may tanong sa'yo. Bombo Marlene, Bombo Jane, go ahead. Oo, Bombo Marlene, yung mga walang vaccination card, hindi talaga pinagbigyan dyan? Kahit ilang minuto lang makapasok sa sementeryo, lalong-lalo na yung mga galing pa sa malalayong lugar. Yes, Bombo Jane, talagang mahigpit yung ipinapatupad na protocol dito sa Manila North Cemetery. Kaya nga ang ginawa nila, meron silang itinalagang holding area para doon sa mga bata na walang may papakit ng vaccination card. So ang pista dyan, doon muna iiwanan ng mga magulang. Isa holding area na yon yung mga bata para makabisita yung mga magulang doon sa puntod na kanilang mga dadalawin na mahal sa buhay. At pagkatapos na bumisir doon sa puntod, ay saka naman nila babalikan yung kanilang mga anak doon sa holding area.
papicture na lang yung mga vaccination card. Pero yung iba naman, wala talagang choice kundi mag-antay. At yung iba, napilitan na lang talaga umuwi sa kanilang mga tahanan dahil wala talaga silang mapapala dito, Bombo Jane. Dahil talagang mahigpit, iniisa-isa yung mga gamit ng mga binisita dito sa Manila North Cemetery. Okay. Sa mga oras na ito, kumusta pa lang lagay ng panahon? Umuulan ba? Mahaba pa rin ba ang pila? Yes, Bombo Jane, sobrang haba ng pila as of the moment. Actually, hanggang doon sa may bukana, sa may labasan ng Blumentritt na road, ay puno yung pila, umaabot yung pila. At as of the moment, itong klima ng panahon natin, pabago-bago, minsan uulan, minsan araw. Ngayon ay umuulan, Bombo Jane, umaambon dito sa Manila North Cemetery. Yes, maraming salamat Bombo Mars, Bombo Jen, mga kabombo. Dito ka lang yata makakakita ng ganito dami ng tao, sobra dyan sa Manila North Cemetery. Itong napakarami, isang katutak ng mga kinumpiska. Kasama na yata itong mga alcohol, mga aerosol, dyan naman sa lugar ng Manila Police District. Maraming salamat, Bombo Marlene. Ingat kayo dyan. Samantala muna sa mga paalala. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ano kaya mangyari doon sa mga eskwelahan na nasalanta ng bagyong Sipaeng? Tuloy ba ang face-to-face classes yan? Iba pang mga balita mula kay Bombo JC Galvez. Ang kabombo ka Star Nation, tuloy na ang pagpapatupad ng full face-to-face classes simula bukas, ika-2 ng Nobyembre, sa kabila ng katatapos lang na matinding hagupit ng bagyong Paeng, gayon din ang patuloy na paglaganap ng pandemya sa bansa. Sa pahayag ni Attorney Michael Poe kaugnay sa in-person classes sa mga pampublikong paaralan, noong ika-22 ng Agosto ay nagkaroon na ng face-to-face classes kasabay ng pagbubukas ng klase. Sa DepEd Order No. 44 ay mandatory na ang 5-day in-person classes. Anya ni Attorney Poe, ito raw ang general rule na sinusunod. Sa kabilang banda, para sa lahat ng paaralang naapektuhan ng bagyong Paeng, ani ay magkakaroon daw ng pansamantala na tinatawag na alternative delivery mode kung saan ay sa bahay na lamang magsasagot ng module ang mga bata. Umaabot kasi sa 92 mga eskwelahan sa ilang lugar sa bansa ang nakapagtala ng pinsala matapos ang pananalasan ng bagyong Paeng. Dahil dito, ayon kay DepEd spokesperson Michael Poe, maaari munang magpatupad ng optional tulad ng blended learning doon sa mga eskwelahan na delikado pa na magkaroon ng face-to-face classes. Sa ngayon, ang Department of Education ay nagsagawa na rin ng koordinasyon sa mga local government units para sa mga available house learners o kaya ay magtatayo ang DepEd ng pansamantala na temporary spaces para sa ligtas na pag-aaral ng mga bata. Kaugnay nito, nanawagan ng Grupong Alliance of Concerned Teachers o ACT
sa Department of Education o DepEd na dapat siguraduhin na mga itatayong mga temporary learning spaces ay ligtas, accessible at maayos para sa pag-aaral ng mga estudyante. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Attorney Michael Powa. So, bukas, ayon sa ating Department Order number 44 po, no, that all public schools starting November 2 ay mag-in-person 5-day classes na po tayo. Ngayon po, tulad ng nakasaad sa DepEd Order 44, mandatory na po ang 5-day in-person. Yan ang bahagi ng payag ni Attorney Michael Powa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, kumusta din natin itong lalawigan ng Cagayan kung talagang humuhupa na rin at ganoon yung relief operation doon. Bombo Radio Tugigaraw, kumusta na ngayon dyan? Go ahead, Bombo Marvin. Yes, Bombo Elmar, unti-unti na nga na humuhupa ang tubig baha dito sa lalawigan ng Cagayan. Gayunpaman ay marami pa rin na mga lugar ang totally submerged dahil sa mababa o kaya ay mabagal ang paghupa ng tubig baha katulad sa may bayan ng Alcala, Cagayan. Sa naging panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Vice Mayor Joy Dorwin, may 6 na barangay ang lubog pa rin sa tubig baha habang 8 naman ang partially submerged. Dahil dito ay sinabi ni Dorwin na sinisimulan na rin nila ang relief operations sa mga apektadong mga pamilya sa kalamidad, lalo na ang mga lugar na kanyang o nakayang abutin ng kanilang mga responders gamit ang mga motorboats. Idinagdag pa ni Dorwin na may nakitang bangkay na pinaniniwalaan na ito ang iniulat na missing mula sa may bayan ng Amulong. Ayon pa sa kanya, may iniulat din na missing mula sa may barangay Afusing Daga. Ganito rin ang sitwasyon sa bayan ng Enrile, Cagayan, kung saan ay nananatiling isolated ang 15 barangay dahil sa nananatiling mataas ang tubig sa ilog o sa ilang provincial roads. Sinabi ni Mayor Miguel de Sena na nakatutok na sila ngayon sa pamamahagi ng relief assistance sa mahigit sa 8,000 na apektado ng kalamidad. Kasabay nito ay sinabi ni de Sena na paimbestigahan niya ang insidente ng pagkasugat ng isang lalaki dahil sa kalasingan sa barangay San Juan. Sinabi ni de Sena na nag-inuman umano ang injured sa buong sa bubong ng isang bahay sa kabila ng ipinairal na Licorbana. Samantala, tinangay naman ng malakas na agos ang damage sa gitna ng nararanasang pagbaha. Sinabi ni Police Major Junjun Balisi, ang hepe ng PNP Tuaw, na ang mga nasabing bahay ay nasa 100 metro ang layo mula sa ilog na inabot ng tubig baha hanggang sa natibag ang lupa na tinatitirikan ng mga bahay at unti-unting kinain ng tubig. Ayon kay Balisi, na wala namang casualty dahil agad na inilikas ang mga residente gamit ang water assets at dump trucks na ipinadala ng alkalde ng Tuaw at ni Governor Manuel Mamba. Ang mga nasabing pamilya ay kinukupkup ng kanilang mga kamag-anak sa barangay Lalayog, Tuawa. Kaugnay nito ay sinabi ni Balisi na ang mga partially damaged naman na bahay ay sinadya ng mga residente na baklasin at tanggalin ang ilang bahagi ng kanilang mga bahay na pwede pang pakinabangan bago pa man lamunin ang mga ito ng tubig baha. Sinabi ni Balisi na ang ibang bahay ay konkreto habang ang iba naman ay gawa sa light materials. How's that, Bombo Elmar? Maraming salamat, Bombo Radio Tugigaraw. Bombo Marvin, ingat kayo dyan. So yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw. Para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Kangkang nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radio, Bombo! Atin namang alamin ang sitwasyon sa ilang sementeryo sa Aklan matapos ang malakas na ulan. May pag-uulat ang Bombo Radio Kalibo. Bombo Elmar, Bombo Jane, wala nang naabutang puntod na pagtitirikan ng kandila at alayan ng bulaklak ang ilang pamilya na bumisita sa isang pampublikong sementeryo dito sa bayan ng Banga sa lalawigan ng Aklan. Ito ay kasunod ng pagguho ng 5 palapag na apartment type kung saan nasa 15 nitso ang nasira, naging dahilan ng paglabas ng ilang mga kabaong na nitong nakaraang 2 buwan lamang na ilibing maging ang buto ng ilang mga yumao. Ayon kay Engineer Hermes Seraspe, Municipal Engineer ng lokal ng gobyerno ng Banga, na posibleng dahil sa walang tigil na ulan dala ng bagyong Paeng
noong nakaraang mga araw ay lumambot ang lupa at may kalumaan na ang pundasyon sa ibaba kung kaya't bumigay ang mga ito. Nakadagdag pa niya dito ang ilang palit ng paglilibing ng patay kung saan laging sinisilsil ng supulturero ang puntod. Kaugnay nito, sinabi pa ni Engineer Seraspi na kagad nilang inilipat ang ibang nitso sa mga ang mga kabaong na nahukay at nagsagawa na ng disinfection sa lugar. Ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRMO Banga para sa kaligtasan ng kalusugan ng mga papasok sa naturang sementeryo. Ipinagbawal na rin ng LGU na lapitan ang lugar at minabuti nilang takpan ito ng parami na ng parami ang mga pumapasok sa sementeryo upang alayan ng dasal ang kaluluwa ng mga mahal nila sa buhay. Pakinggan natin ang payag ni Engineer Hermes Seraspi, Municipal Engineer ng LGU. Ang pagkulap siguro, kanina mga madaling araw, siguro sa kalumaan na rin ng pansyon, matagal na rin yun. At saka pag-silsil, nag-contribute ng damage yun. At saka sa ulan, hindi masyadong napaayos yun ng maganda. Mas naunang ginawa yung silalim, tapos patong-patong hanggang umabot ng 5-story na yung perimeter namin na yan na apartment type. Yan, Bombo Elmar, Bombo Jane, ang tinig ni Engineer Hermes Seraspi, ang Municipal Engineer ng Bayan ng Banga. Bombo Michael, pero wala nang kumusta nang lagay ng panahon ngayon diyan? At least wala nang masamang lagay ng panahon diyan. Bombo Elmar, sa ngayon, gumanda na yung panahon dito sa lalawigan ng Aklan after ng halos buong linggo. Noong nakaraang araw ay halos isang linggo na maulan at masama yung panahon. So ngayon pa lang, November 1, timing nga kasi parang gumanda naman yung panahon ngayong araw at in-expect na dadami na yung mga tao na pupuntas na sa iba't ibang sementeryo dito sa lalawigan ng Aklan. Sige, maraming salamat, Bombo Michael. Ingat kayo dyan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kalibo. Ito naman si Bombo Michael Maikalano para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Malapit na ang buwan ng Disyembre, for sure, nagkandara pa na ang iba na pagandahin ang mga Christmas tree, pabunggahan ang mga Christmas lights sa labas ng bahay. Pero doon sa Ukraine, requirement talaga sa kanila ng kanilang Christmas tree ay dapat may decorations na kahit isa o dalawang spider webs. Ang kakaibang kaugalian sa mga ancient. Itong spider web sa Christmas tree ang nagdala umano ng good luck sa kanila. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 54 days to go bago ang Pasko. At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa ton sinikaron niya nga pagpangalagada sa tagsa sinika tuig amo na ganyan malila isa ka tuig kay isa man lang ini sa ton sini nga mga kabombo ining ginatawag sini naton nga pagsaulog sa All Saints Day. Now, All Saints Day kita subong pero subong iyang adlaw mas prefer kag daw kasubong nga nangin kinaanda na diri sa pungsod sa Pilipinas. Nga tagsa kapit sa 1 sa Nobyembre magbisita sa aton siniya nga mga minatay pero matutuod sini nga pagsaulog sang pagdumdum sa aton sini maminatay amo ang pizza dos ang All Souls Day. Pero sa aton sini nga mga kabombo ano gid man bala di ni nag-umpisa ining All Saints Day, di ni nag-originate sa aton sini karon nga matag palamati. Ang feast or kapiestahan nga aton sini nahibaluan subong adlaw ining All Saints Day nag-originate sa tong May 609 sang si Pope Boniface IV nag-dedicate sang pansyon sa Roma sa kay Blessed Virgin Mary. Sang 18th century naman si Pope Gregory III ginilisan niya ang date sa November 1 kag nagpatindog sa isa ka kapilya sa Vatican sa kabilinggan sang mga santo. Si Pope Gregory IV naman gin-extend niya ang selebrasyon sang All Saints sa mga Universal Church sa aton sini nga mga taga palamati.
karon ining tradisyon kag mga kinaanda naton nga na-associate sa All Saints Day sa aton sini nga mga kabombo bangod man ini nga tradisyon kag mga hilikoton, no, ang naangot sa solemnity sang tanan nga mga santo, hilabi pa ang pagpadulong kag pagtambong sa misa, no? After all, sa aton sini mga kabombo, Holy Day of Obligation sa karon para iya sa mga sumilimba. Every time nga magpadulong kita, mag-attend kita iya sa misa, aton sini nga ginadumdom ang mga santo, no? In a special way sa Eucharistia sa aton sini matag palamati. Iba naman sini iyang mga tradisyon, subong adlaw na lakip ang pagbasa, pag-ihibalo, tuhoy sa mga santo kag pagpangadi sina diri sa ila, particularmente sa confirmation sang isa iya kasanto, no, sa pangayo sang ila sini nga intersesyon, agud iya nga ti kita ang ilaman sini nga ubayan sa aton sini karon nga mga kabumbo. Pero amo ning isa sa mga ginapamangkot lanong kinalain mo sang All Saints Day kag All Souls Day sa aton sini matag palamati. Well, ginasaulog naton ini sa duha ka adlaw, no? Nagasunod ang pitsa 1 sa bulan sa Nobyembre kag pitsa 2 sa nasambit man sini nga bulan. All Saints kag All Souls Day sa aton sini mga kabombo, amo ni siya ang pagselebrar naton sang Communion of Saints, those who are with God sa kalangitan or sa heaven, kag subong man ang padulong palang iya sa langit. Sa aton sini karon nga mga kabombo, ang pagdumdum sa aton sini iya nga mga minatay nga kun sa diinti ginapangamuyuan naton, no, nga makaangkon sila sang kapahuwayan, at the same time makaangkon sila sang kabuhi sini iya nga wala sang katapusan, kaupod sa aton sini iya nga mahal makako, sa aton sini karon nga mga kabombo. Dugang-dugangan naton ini sa dili lamang madugay, i-check anay naton si Mr. Jack Cacunlo, ang head sang Public Safety, Transportation and Management Officer. Jack, si Bombo Champ ini, good afternoon. Bombo Champ, may hapon kag may hapon gid sa aton pagpalamati sa syudad kag probinsya sang Iloilo. As of this time, Mr. Cunlo, sir, kumusta ang monitoring naton na una bes sa mga patyo kag kumusta man ang pagdiliher sa aton siniya nga mga traffic enforcers sa dalagan sa trapiko? Yes, Bombo Champ, una matlutawhay pa, no, halin sang aga sa subong oras matawhay pa ang aton mga public kag private cemetery, Bombo Champ, no. Ang aton nga public cemetery kalabanan sini medyo basa pa, no, may mga danaw-danaw pa, Bombo Champ. But as of kaina, wala man kita may na-monitor gid nga pagkadamo sang tao nga kadto. Bombo Champ, ang dala naton pakadto sa mga sementeryo, mga terminals naton, mga seaports naton, Bombo Champ, matawhay man bilog nga aga, Bombo Champ, no, as per monitoring sa tanan naton nga mga ground personnel. Bombo Champ, gina-expectar naton nga karon alas 3 kung magmaayo ang tiyempo, pasaka, Bombo Champ, tira na siya magamatamat sulod ang volume sang aton nga mga pumuluyo nga magabisita sa tagsa nila kahimata, Bombo Champ. So busilingon, by 3 o'clock in the afternoon, pasaka, may expectar na kita sang medyo may paggutok na sa mga dalanon pakadto sa aton tagsa ka mga sementeryo. Ang duwa na di, Bombo Champ, ang area nga every year amo gini nga atong ginatutukan, no, amon sa may Mandurriao area kag sa may Tansa area kag ang sa may Haro amo ning Green Garden ang sementeryo, Bombo Champ. So, gitanaw natin, Bombo Champ, nga kung medyo mag-ululan-ulan siya, ma-reduce ang volume sa mga tao nga makadto. But then again, ang aton niya nga deployment is 100%, no? So, busilingon, pilog natin nga pwersa sa PSTM o upod natin ng PNP, barangay officials, kag mga force multiplier, naka-deploy, Bombo Champ, no? A total of 500 personnel halin sa PSTM o Bombo Champ, ang gin-deploy naton para mapasiguro namon nga ang executive order o kanang mando ni Mayor Gerald Tanyas nga maging matawhay kag safe ang aton nga pagbisita sa mga sementeryo, Bombo Champ. Alright. Ini nga obserbasyon imo, Sir Jack, ini 2 years abi nga ti ara kita sa pandemya.
subong nga naghalog-halog na kaging panugutan ng mga padulong ang aton sini mga kabombo with their respective certificates ang ila sini mga vaccination na card ginapanugutan nga maka sulod. Pero dako man siguro nga factor nga ang iban sini iya do medyo nagahulat pa sang or why na bala nagpadulong pa sa mga patsyos of this time kay kumparar nimo sa kaligan sini Tinuig mga muni oras grabe na ning pugok sa lagas trapiko mo ang bag-o gilamang guro natapos yuti pag epekto man diri sa ato ni Bagyo Paeng nangin isa man sa mga balasihan o kun nangin ginkonsiderar man sa mga kabombo naton yuti basikon na mas gimpili na lang nila nga hindi lang alay magpadulong sa mga patsyo Mr. Kunlo sir. Insakto na Bombo Champ, no? Isama na sa aton ng observation because sang Bagyo Paeng nga nagabot sa aton dire, well in fact ang aton deployment sa Friday na refocus gani Bombo Champ sa Paeng, no? Kasi supposed to be Friday, uplan undas na nato nakafocus na ina sa mga areas of concern naton. But because nga may executive order man si Mayor Gerald Tanyas placing sang aton nga syudad sa blue alert, so ang aton nga deployment nag-focus naman sa respond, no? Butingon sa mga napektuhan ni Bagyo Paeng. So dako gid ang reduce sa Bombo Champ actually kung obserbaro naton because siguro sang Bagyo Paeng kag siguro ti ang iban Bombo Champ apektado sang Bagyo Paeng, so that is why nga hindi magid siguro magdamo pa makadto sa Tagsaka Cementerio. But again ang aton nya gina-expectar ang karon sa hapon pa Bombo Champ, no? 3 o'clock usually before pandemic Bombo Champ 3 o'clock gasugod na Bombo Champ, no? Ang mga tawo nga nagadagsa na Bombo Champ ng pakadto sa Tagsaka Cementerio. Sa bahin karon sa Public Safety Transportation Management Office Sir Jack, ang focus naton na sa diin sa traffic lang bala or may mga gin-deploy man kita iya nga katapos ang PSTMO nga mag-augment sa mga pulis nga naga-secure man sa nga perimeter sa tagsa sini ka mga public kag private cemeteries naton. Bombo Champ, yes, both public and private cemetery may mga deployment kita Bombo Champ. Although ang main task naton Bombo Champ nga ang dalan pasulod sa mga cemetery naton, part na Bombo Champ ang pagka-clear man sa mga areas, no, sa mga sulod ng mga areas or mga dalan sa aton nga mga cemetery, private man upon public Bombo Champ. Part man sa aton nga deployment ang monitoring sa aton roads nga kung sa diin base may nagakagub-an, base may nagakailangan assistance, may patrolling kita sa aton dalan ng Bombo Champ. Kag isa pa sa gindugang ni Mayor Gerald Tanyas sa Bombo Champ, no, before takop ang week sang last week Bombo Champ amo man ang pagpatrol naton sa mga barangay, mga subdivision sa Bombo Champ kay pasigurado man ni Mayor Gerald Tanyas nga ang tanan nga nagabakasyon may naga-monitor man, no, sa ilang mga panimalay nga ginabayaan nila Bombo Champ kay ibala naton subong, no. May mga pila kita ka mga incident, no, nga may mga ginasulod nga mga establishment kung balay Bombo Champ. So part of instruction ni Mayor Gerald niya sa aton kag sa PNP nga siguraduhon man nga nagapatrol kung gabi Bombo Champ, no, labi na gid sa mga areas nga kung sa diin medyo matulom Bombo Champ. All right. So ang inyong duty Sir Jack until anong oras sa aton sini nga mga katapo karon sa PSTMO? 24 hours Bombo Champ since Friday, 24 hours kita Bombo Champ nga full deployment. So butingon nasa buwas pa kami. Kaya ang matakop ang iyo ni Mayor Gerald niya sa Bombo Champ buwas nga adlaw November 2 para sa aton nga upladon tas Bombo Champ. All right. Sige. Sir Jack, thank you so much for your time ngayong hapon sa liwat. Salamat man sa sentro kag oras sa Bombo Champ kag mayong hapon liwat. Deriwavit si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. Sa karon sinimantinyon medyo matrutawhay pa ang dalagan sang trapiko padulong iya sa mga pampubliko kag subong man pribado nga mga sementeryo diri sa palibot sang syudad kag sa syudad sa Iloilo, now kag ginalauman nga mga alas 3 mag-umpisa ng pugok sa dalagan sang trapiko. But sa aton siniiyang nga mga kabombo isa man sa mga ginalantaw karon nga ginakonsiderar nga pagpaiway lamang sa pagpadulong sa mga patyo kay ti ang iban sini nga mga public cemeteries naton ginbaha, nagalutak, no, as reported sa aton sini nga mga bombo reporters. Ang iban siguro ti nagpili na gid lamang iyang sa ila na lang sini nga panimalay, no, magsindi sang kandila, mag-offer sang bulak dirabe abe. Pero ang iban iya ginapili gid nga magpadulong kay ting hambal sini nila once a year man lamang inimo, no? Once a year man lang nga ginadumdum ta ang aton sini iya nga
mga minatay kag nagahatag man kita sa nga kay gayunan nga bisitahon sila. Saton sini karon nga mga kabombo. Saton sini nga panumbalik ka banwado nga mga balita kag impormasyon. I-check naton sini nga mga kopdaran mga bombo reporters nga naka-deploy karon sa nagkalilain man sini nga mga pampubliko kag subong man pribado nga sementeryo diri sa palibot sa syudad sa nga Iloilo. Kag assessment man sa nga Iloilo City Police Office. Bala may mga nakonfiskar na sila nga mga ginadumili sini nga mga bagay nga hindi pwede makasulod iya sa sementeryo kag ang implementasyon man sa nga no vaccination card, no entry sa mga sementeryo diri sa syudad sa Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sa Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace ang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. I-check nato ng aton sining karon iya nga mga kopdanan mga bombo reporters nga naka-deploy sa tagsa sini nila ka mga area of assignment. Sa may distrito iya sang Lapas, si Bombo Peter Jan nabayas ka sa patrol, si Bombo Chari Sumagpao. Si Bombo Angel sa Mandurriao area.
No, sa aton sini nga pagpangalagad kag subungman si Bombo Lindsay Bade. No, sa aton sini nga mga kabombo i-check nato nina sa dili gilamang madugay diri man sa aton sini nga palatuntunan ang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa mga Roman Catholic Church, November 2 ginasaulog ang All Souls Day. No? Ining adlaw ang hatag sa pagdumdum, pagpangamuyo, no? Sa mga nagtaliwan, ginapatihan nga yara sa purgatorio agod nga malimpyuhan, no? Malimpyo sa mortal kag venial sins in preparation para iya sa pagpadulong nila sa langit na. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Pero, no? Sa nagkalain-lain sini nga bahin sang kalibutan, ginadumdum iya kag ginabisita pagani nato ng aton sinaminatay sa November 1 instead sang November 2. Sa aton sini karon iya mga kabumbo, kag kadam-an sa mga pungsod ang All Souls Day ang ginakalimtan na gani sa aton sini nga mga tagpalamati. Ginakalimtan na nga ti ini isaman kung tani iya ka holiday sa aton sini nga mga kauturan. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. I-check naton bala si Bombo Lindsay Bade. Kay naabtan niya ang anay alkalde sa syudad sa Iloilo nga nagbisita man sa iya sini iya nga mga minatay. Kag may natukiban si Bombo Lindsay nga daw hindi kinaandan, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ano iniayahan man? I-check tabi. Bombo Lin sa report, please come in. Lipon dari Bombo Cham ang mga kauturan ni Anay Mayor or Anay Iloilo City Mayor Joe III Espinosa dari sa may Tanza Public Cemetery Bombo Cham sa may Aglipay dari bala ayon sa ilaman nga mausoleo bangod kati dari nahamtang ang pansyon sang ilaman nga mga ginikanan namely si Jose P. Espinosa Jr. Bombo Cham kagang ilaman niya nga Iloy. Kaina sa pagpakigangot na rin naton or subong lagi lamang ipagpakigangot na rin naton kay Attorney Joe Espinosa III maging pahayag na rin niya nga iniya matuigana nga ginahimo nila Bombo Cham every year nagapadulong na rin sila sa may mausoleo sang ilang mga ginikanan agod nga ti magtipon-tipon man Bombo Cham sang mga kauturan niya. Actually 12 ni sila Bombo Cham ka mga magulutod kag ti ulup danay diri sila subong nga nagbisita sa ilaman nga ginikanan. Ang kaina ganino sa pagpakigangot sa iya sa samtang samtang coordinate sa iya nga ti maka-interview kita bala kay Attorney Joe III Espinosa nagsiling kita nga ti kung pwede bala nga nagwa pa kita no kay gipangita naton ang aton bala nga nga kay magahod abi ang radyo dari Bombo Cham kun sa diin nga ginapamatian among Bombo Radyo. Tuman katunog ang monitor. Bombo Cham? Tuman katunog ang monitor sa Bombo da. Oo, tuman katunog ang monitor diri sa Bombo. Amo na nga ti naghingyo kita anay nga kun mahimo bala nagwa pa kita no sa mausoleo sa mga Espinosa kay gipangita ta kun sa diin to ang monitor sa Bombo Radyo. So pag gwa naton naghingyo kita kay abi naton didto sa isa ka tawo nga nagabisita man kun pwede mapahinahinay lang ang radyo Bombo Cham kay ti ma-interview kita basi bala mag-feedback kita Bombo Cham. O galing nahibaluan tagaliya nga hindi gali didto ang monitor sa Bombo Radyo Bombo Cham sa baylo didto gali iya sa may pansyon ayon sang tatay ni Attorney Joe III Espinosa Bombo Cham tubang lang gid sang iya nga pansyon. Ang ining radyo ginpamangko ta diin ang radyo kay wala kita sa may nakita Bombo Cham ara gali siya sa sulod sang kabinet nakakandado ang ining radyo kay tisuno kay Mayor Joe halin niya sang una sang wala pa yan napatay ang iyang tatay adlaw-adlaw bombo gina ang ginapamatian niya rason nga ti iluyag man niya sang anay alkalde
nga bisan patuod nga wala na nagtaliwan ang iya amay, adlaw-adlaw bala mangin updated sa gihapon ang iya nga amay sa mga balita gikan sa aton sa may Bombo Radio Iloilo Bombo Sam. Yari bala aton pamatian si Anay Iloilo City Mayor Attorney Joe III Espinosa. Okay. Attorney Joe, masami ka mo or every year nagakadto gidari bilang panator tradisyon man nga makabisita ikaw sa imong mga ginikanan. Yes, so tradisyon gid ni namon nga kada piyesta minatay, no, birthday ni tatay ko, ni nanay ko, kag death anniversary nila kag ang isa ko kautod nga diri gina-celebrar namon kag nagakadto gid kami diri nga pamilya para man maghatag sang katahuran sa aton nga ginikanan. So biskan sa Ten Commandments kanila, honor thy father and thy mother. So we see to it nga kapin pa kun may mga desisyon blang nga kinahanglanon ko ako nagakadto gid diri sa lulubngan ni tatay kag ni nanay ko para nga at least bilang makatag gid kita sang katahuran sa aton nga mga ginikanan. So apisar nga ti nagbaha dari Subo. Yes, wala nakahatag sang upang sa inyo ya. Yeah, may butas ko nga dala, may payong, may jacket nga kinanglan sa ini nga tinion. We should honor our loved ones. No, kag sa tanan-tanan man dira no nga of course ang Pilipino sa during sa amo nga tinion naga-inupdanay ang pamilya, biskan bagyo, biskan kita ka may paing, may krini pa prodambo ganyan pauli sa ilang mga kabanwanan kag syudad para man makaupod sa pamilya kag mag-honor sang nagtaliwan naton nga mga ginikanan. Duwa lang ni sila diri. Lima ni sila, lima di ang akon nga lolo, ang tatay kag nanay ni nanay ko, no? Si Manuel kag si ang lola ko nga si basta si lola ta si kag ti Sapia yung Consuelo kag ara mi sa likod ang yan ni Choy Pasculing ex-congressman Espinosa mga si Joe the First ang lolo ko ari mandiri si Joe second ang tatay ko kag ti ako ang the third no ari gid di tanan ng lola na mga si Lola Monica diriman mga pakaisahan ko si Londo, si Inday kag mga diri kami halin sunay sa Tansagid ang amon pamilya. Okay. Kag si tatay ko halin pagkapataya sa Subong kita kami tukar ang radyo yan ang isang bumbo kay ba mo ara na susulod buhay na di galhin natin 24 hours na diri nga kay isang so pila na si tatay ko napatay sa 1901 pa ni ti ang bumbo na kay isang una sang buhay siya kada gabi may radyo gina siya so ang radyo yan mismo gindala ko di sa patyo kag tingala ko mapahina pahinayon mo ba tani may kwa na may may kandado na daw nga ang iya nga ginhimo sang halin pagkapataya 2001 asa Subong amo pa na baka bakod sang radyo sa nakagbumbo no. So gindala ko gid ang iyang ang iyang ginahimo sang buhi pa sa sa Subong. Sige. That's to show nga gina-honor naton ang iyang hinubuan kag ang himo ya at sa pang adlaw ya sang buhi pa siya. Nabatian Bombo Cham si Anay Iloilo City Mayor Attorney Joe III Espinosa. So pinaagi man sa pagbutang dira nila sang radyo mapamatian nga adlaw ang Bombo Radyo Iloilo do kaangay nga ti upod lang sa gyapon nila ang ilang nga mga ginikanan Bombo Cham.
Why gid matigayon to nga mapahinaya? Nag-idog-idog lang ka mo, Bombo Lens? Oo, nagpalayo-layo lang kami gawa gamay Bombo Cham kay basi mag-feedback bala samtang naga-interview ako sa iya kay medyo matunog gid abi ang volume sang radyo nila Bombo Cham. Hindi taman to makuot abi ang radyo kay Nakakandado? Close gid nakakandado siya Bombo Cham. Sino Pero ang ang salaksakan niya sagwa. Bombo Lens? Ano? Sino nagkakapot sa kandado? Wala ta ka pamangkot kung sino nagakapyot. Oo. Pero di kuryente no kun di bater, di kuryente. De kuryente. Yes, Mambo Cham. Ang problema lang gid diri nagakapatay lang ina ko no kun brown out. Pero kung wala brown out, sige na iya Bombo Cham ang patukar or pamati nila. So sign pamati, on, abi sign ni off, tataya. sign on to sign off gid gali na ang radyo nato ng Bombo dira monitor dira. Oo. Yes, Bombo Cham. Actually kaina galibot-libot kita diri amo na gani nga samtang galibot kita diri kainang aga nabatian naton nga kagahod gid ya ka matunog ang monitor naton diri ang Bombo radyo diri sa may area sang Tanza Public Cemetery. So natukibata nga dira gali sa may Moseleo sang ginikana ni Attorney Joe ang ining Bombo radyo nga pag-monitor Manila dira sa sulod gid sa mahiwagang cabinet Bombo Cham. Aha. Pero so far as of this time, kumusta ang Tansa area dira, Tansa Cemetery, Bombo Lens? Kuni paanggid naton Bombo Cham sa mga nagliligad nga mga tinuig before abis ang COVID-19 pandemic masiling naton nga ang volume subong nga udto Bombo Cham hindi siya gaano gid kadamo ang mga tawo nga nagasulod diri amat-amat may nagasulod ug galing kay with the volume bala medyo magamay siya ipaanggid naton sa mga nagliligad nga mga tinuig. It's because man siguro Bombo Cham kay nagabaha-baha dari subong aware man siguro aton nga mga pumuluyo kay syempre naglaslas ang bagyo paeng ang area dari subong Santanza Public Cemetery tinagabaha-baha ang pipila gani ka mga ginaobra lang dari nga mga tikang bala sa mga pumuluyo nagbutang na sila sa mga kahoy-kahoy na balabong siya nga mahalatayan malatayan sa aton nga mga magabisita dari sa may area sa Tanza Public Cemetery pero may ara lang sa isang donation box if gusto niyo yang ating maghulog dira sa kunpila lang ang ihatag nyo sa sining mga nagbutang man sa mga kahoy-kahoy dari nga malatayan ang aton nga mga pumuluyo. Pero ang iban, Bombo Cham, kati may ara nga mga area bala nga wala sang kahoy at ahay naglubog na lang yang iba naton nga mga pumuluyo Bombo Cham agod nga makasindi lamang no sa kandila sa ilang nga mga pinalangga nga mga himata. Hugot man ang pagpatuman dira sa pagsikyar sa mga vaccination card sa mga nagasulod at the same time ang ilan sila yung mga dala, Bombo Lens? Yes, oo, Bombo Cham. Hugot gidari ang pagpatuman sa mga kapulisan nato no since ngati sila dari upod man ang mga force multiplier sila dari Bombo Cham nag-check sa mga kagamitan bit-bit abi sa aton nga mga pumuluyo nga magsulod dari ginalantaw gid ina in kaso nga may ara sila sa mga sharp objects bala Bombo Cham or bladed weapon ay hindi ginangadaan pwede nga mapasulod dari sa may area sa patio. Ang vaccination card naman may pipila kita ka mga pumuluyo Bombo Cham nga pagsulod nila no wala sila bit-bit nga vaccination card wala gid sila ginapanugutan nga magsulod sa aton nga mga kapulisan since may ara nga daan sa executive orders sa Iloilo City Mayor Jerry Trias nga mga fully vaccinated or partially vaccinated lang gid lamang Bombo Cham ang makasulod dapat mabitbit mo man ang imong nga vaccination card Bombo Cham nga mo ang ipakita mo na as proof nga bakunado ikaw. Ang isa to gani kaina no na notice naman may pipila naton ka mga pumuluyo nga ti luyag kun tani magsulod o galing kay wala pala naka face mask so ginpauntat anay sila sa mga kapulisan naton nga dapat mag face mask gid kung magsulod. Ang isa to nag-explain pa Bombo Cham hambaliya abi ko wala na sang face mask kay mo naman ang mando sang presidente. Well, in fact, may point man. Bombo Cham. O galing kay ti ang explanation naman bangod nga apisal nga ti outside or open space Bombo Cham ang ining area o galing kay ti nagagarinutok bala Bombo Cham ang tao amo na nga malikawa agon malikawan man ang paglat nanay isang COVID-19 since ara pa kita sa gyapon sa COVID-19 pandemic Bombo Cham. So ang tong tawo nga to nga wala sang face mask gingaan na lang siya sang aton nga pulis sang face mask agod nga ti makasulod siya kag ginpresent man ang iyang vaccination card Bombo Cham. All right. Gikan dari sa Tanza Public Cemetery ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo!
Salamat gid Bumulin sa imo siniyang report sa may Tansa Cemetery. Sa aton sini nga mga kabombo ti panugyan lang sa mga magapadulong bala sa tagsa sini ka mga patyo para nga malikawanan naton nga may ara sang diskusyon pa sa entrance sang patyo mapapribado man o kung pampubliko. Magsunod lamang kita sa mga gagmay kag mahapos man lang siniya nga pagsulundan such as pagdala sang imo sini nga vaccination card kag pagsuksok sang face mask, no? Para nga ti mangintalunsay bala sa aton sini makabumali kawanan nato na mga lalisay ang pagbaisay or diskusyonanay nga magatuga pagkaron sang delay sa aton sini nga mga kabombo. No? So muna ang dapat nga insindiyon gin sang aton man siniya nga mga kabombo karon nga padulong pa lang sa mga sementeryo. Mapalapas kita anay sa aton sini nga mga tagpalamati kay man may mga nakonfiskar nga mga pointed objects ang aton sini kapulisan. Ini mga pointed objects ti ginadumili gid ini nga makasulod sa mga sementeryo sa pampubliko o kon pampribado man iya nga sementeryo bangod man nga ti hindi naton luyag nga may mga insidente nga kalanabo sa aton sini matag palamati. Ting iban sini ginapanugutan nga makasulod ang mga gamit siguro nga panglimpyo sang mga pansyon. Pero ang mga daw hindi man gid siniya necessary nga dala sa aton sini nga mga kabombo nga nagapadulong iya sa mga patyo ang ginahawiran gid ina sa aton siniya mga kapulisan. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Standby kay check karon naton si Bombo Peter Jan Bayeska. Sa may lapas area. I-check taman gilayon later on. Diriman sa aton siningang pagpangalagad si Bombo Angel sa distrito naman niya sang Mandurriao. Kag si Bombo Chari Sumagpao sa patrol. This time, i-check tanay si Bombo Peter Jan Bayeska. Mga pointed objects to gin konfiskar sang kapulisan naton. Bangod man nga ti ini ang ginadumili nga makasulod sa mga sementeryo. PJB Master sa report please come in. Walti sa latest nga pag-check naton diri kag diri na makita nagbalik sa may area gid nga daw dapat talupang do naton diri Bombochamp ang sitwasyon sa Catholic Cemetery. Diri particular sa may Lupisay na Sur sa may distrito sang Lapas. So pasalamatan naton kay subside diri Bombochamp ang tubi na. Kag same time ti ang ning lutak nga na-experience kay nang malin sa kaga ginabululigan ni sang tanan mga FTP naton nga mga kapulisan but sila on the job training sila diri mismo sa area na assign sa Lapas 20. So sila ni nagpati gayon diri nga nagpang clear diri sang dalan o ko daw nagbasya bala sa sining mga lao diri sa simentado nga dalan palusot diri sa may area sang Lupisay na Sur sa Catholic Cemetery pasulod. Subong tipa sa bol na ko tanawan nato may porsyon lang diri sa dalan nga daw medyo may tubi siya pero may mga butangan diri sang latayan sang pila iya ka mga barangay official naton gina-facilitate nila diri through kay Kapitan Johnny Ligo kag sang tanod ban kag sa mga barangay kagawad pero subong hindi na dali iya nga maagyan na kay bangod nga sarang na makalapak diri sa may semento pasulod. Diri pag abot mo, diri sa may entrance mismo, so diri ginaman sa mga pulis naton ang gate entrance kag tuman kay Sido kag dapat tuman kag dapat check nila ang mga bag kag vaccination card diri kag may napang recover diri Bombochamp isa ka pointed object nga kutsilyo kag duha ka gunting isa ka sini ka daw ice pick nga klase ka kutsilyo kag daw ano ni siya ang cutter bla
amo siya na tigayon diri nga ma-recover sa mga pulis naton. Diri iya sa karon ning tinted object ni amo na kuno nakiskis sa mga tagsa kanit sobla magpinta ka. Pero sa gyapon ti ginapa confiscar diri ni Police Chief Master Sergeant Hagmay Diratise ang nainitaran ko makita dira ang ginadala iya ukon ara sa suludlan o bagman sang pila diri kada sulod iya sa patio. Diri iya sa karon ang mga tinion kay namin nagadala iya sang karne pasulod ginhold diri. Guro ti di naghapit anay kay talon sa balay ni. Ginhold siya pero pagwa niya gitpadala hasta mga manok di bumbutcham kag Hilaw? Hilaw? Hilaw. Luwas sa hilaw may araman buhi. Base ko nang nangumpra to sa yabla tapos pag pangumpra yasin niya dahil ang gibla kay masindi tanay kandila. Tamo na way mga siling ti ginapabilin lang. Daw ginlangas ko pagari sa Sir Hagmay na ko sir ginapa-hold bugid basi may latlo kalatnan sang ang patay. Kadlaw man siya. So amo na at least daw maano lang bala ang daw mas komportable. Isa diri kay nakababaye mombot champ ang daw medyo nagbaliskad siya. Sa latayan. Maylo kay ang nakatupa sa may abaga niya sa latayan ang abaga ya lambra. So gin-check pa diri sa medic naton daw himatuma lang nang kon niya. Diri kay bagod sa tuman kadanlog. Kay na diri as of last 11 kay na sang aga dito pro way man isa man lang ni ang report nga daw na gin-apayan sa medic naton diri kay na diri sa may area sa Lapas Catholic Cemetery. So man ang pinakalitas nga mga sitwasyon diri sa Subong Matineon. So daw ay kita totally gid bumbutsam ko nagdamo ang tawo pagpatak mga takna alas 12 sang Okto Subong. So daw ilisip po na lang. Ang ibang nga reklamo nakalapot yung check na to lagbok sang pulista tanan nga complaint nga gid palabot. Ang suloting iban nga mga ang musilyo bala kagin pasakitan sang daw basurahan bala bumbutsam. Amo na mga complaint nila diri kay bagol ka para hindi paglaptang basura bala nga mapanghaboy nila. Diri lang sa kilid-kilid pero kay nakitaan sa iban nga nagabisita gin pa kakas diri sang gapragiya sa mga musilyo ang ining mga garbage bag o kuning sako nga sapit para sa butangan iya sa basura kagin butangan na lang. Diri sang daw bugsok bala para nga daw diri i-plastar ang mga basura nga bagi hindi maglapta diri sa sulod iya sang patio. Sa kabayan bala no si Police Chief Master Sergeant Hagmay Diratise ang team leader dari assign sa may Lapas Catholic Cemetery. Sang peaceful tama kang Lapas Catholic Cemetery. Ang ini ma-recovery sir mga gunting ni kag ang daw mga pointed object amo na. Ang ini ginagamit ni nila sa pag paminta galing ginahuwiran namon ini kay hindi ni pwede di sa sulod sang patio. Bawal. Tapos ginaga-check kami sang sang amon nga vaccination card. Na ginamon ng vaccination card ang iban sir kung ay abid dala anong gakalatabo sana hindi pwede ko sulod gina-hold lang diri sa ti kung wala sila dala kung madali man lang sila sa sulod ginatinguan man namon kag pasudlon man namon. Sa subong sir sa sub-12 noon hindi man tanto gid ka crowded no diri sa sulod sang sementeryo no. Kay na daw damo subong nagapululi naman ang iban. Subong monogalauna naman do nagdamo-damo naman sila sulod. So ang expected nato ni magapunapon guro magharon-haron sa karon laban-laban magdamo naman Madira kita mag-expectar kita nga magdubli gid guro karon sa hapon ang tao guro pasulod diri sa patio. So why magkuno mga complaint sir nga palabot sa inyo? Sa subong wala man sang complaint gid sa amon nga nakalambot di sa amon nga kuan nga wala man Ang kainan lang to sa pag daw why pagawa mag-subside ang tubig daw para mabrubudlay lang no. Ati kina daw wala pa maginit ang dalan tadi do tama gid kadanlog slippery gid kayo. Kay may gamay nga laob lang. Kung kisa kung hindi ka kabalo magtikang kag may edad ka na basi maka slide ka ti madisgrasya ka gid. Dodok ko masya nabulig si Appreciate Master Sergeant Hagmay Diratise sang Lapas sa PNP diri Bombochamp diri sa mga Subong Matineon. So ginibot man diri ang tanan nga mga area sang mga patio o kon ang mga nitso sa palibot. May mga pila diri Bombochamp ka daw medyo slope nga pansyon dala kon ara sa gina check na tondra nga nakuhaan taman. So may tubig yapon ka tener.
ang labing Mayo sini sa iban nga panag-iya pa may mga bro budget sila, so dapat guro i-level na lang nila sa portion sang dalan para nga daw hindi magpalibutan sa tubig pala. Ang tagsa ka manitso nila amo na observe naton diri sa Subong sa ang Roman Catholic Cemetery diri sa may Pisayna Sur sa may distrito sang Lapas. Sa dito sa may area sa Aglipay sa Rios area. So as of 12 noon kay na, so well organized man dito ang sitwasyon kagin check naton duway by laray isang suga sumong mubusam. Aha. Compare mo sa magligad to nga way sa pandemic pa. Iban tiga talakod sa mga mga bombilya, may mga generator diri sa may guwa ka patio. Subong dogin cancel na ang inatanan duway sa mga kontrata sa diri. Abay sa pinakalita sa pag-check naton. Dari sa dawa ka madlagkong mga sementeryo dari sa area ka distrito sa Lapas mo Butcham. All right. So mo na tulong naton nga latest update dari sa may Lapas Cemetery. Regalaman sa mga PJB kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 Sirilo. Basta radyo. Ako. Salamat kid Bombo Peter Jan Bayaska sa imo siniiyang report. So sa mga kabombota palinto na mga pointed objects sila o kung bisan gunting lang hindi na pwede, hindi na pagpanugutan nga makasulod. O ibilin nyo na lang ina para nga mabuhin-buhinan ang huol. O kung pananglitan nga imo na to ka nga makasulod sa patio kag usisaon ng imo sini nga dala kay istrikto ginangaton sini iya nga mga kapulisan sa Quezon. 16 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagpanumbalik Banwa. I-check man naton ang Mandurriao Public Cemetery with the Bombo Angel Tan. Subong man, i-check taman ang patrol with the Bombo Chari Sumagpao. Kag hibalon man naton ang latest naman iya dito sa probinsya kang Antique. No, sa lugar nga kung saan na utod dito ang Taytay, ano karon ang plastada dito para iya nga makatabok ang mga pumuluyo kag ang clean up operation man sa City Environment and Natural Resources sa aton sini nga merkado, particularmente dira sa may sa may Iloilo Terminal Market. No, kay ang Iloilo Terminal Market malapit ini sa mga barangay nga yara lamang sa kilid sang baybay. Yang mga rurok to tamak damo na limpyuan na ini sang sentro. Balikan naton ini pagkatapos sa pilagi lamang ka mga importante sini nga pahnumdum. Mga oras. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa Subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabully nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill,
registered dietitian sa Western Oregon. Balik sa pagpanglagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan direktamente karon sa bahay naman niya sa Mandurriao Public Cemetery kag sumungman dira sa isa ka pribadong sementeryo sa may Forest Lake. May pipilaman dira ka mga bantog nga personalidad nga dira ginlubong sa Mandurriao Public Cemetery kag sumungman sa Forest Lake. Sa aton sini nga mga kabombo, hibaloon man naton ang pinakauling nga sitwasyon na dito. Sa aton sini mga kabombo kay amat-amat naman nga muning isa sa mga mensionar ni Mr. Jack Kunlo nga mga lugar nga masami ginadugok sang mga pamilya sang minatay kag ginapadulungan dira no sa tagsa iya ka fiesta minatay or Pizza Uno sa bulan sang Nobyembre. Hibalo naton ang pinakauli karon nga sitwasyon direktamente sa distrito naman iya sang Mandurriao kay ang Forest Lake ever since no sang assign pa kita iya sa patrol. Pila man katuig nga naga-cover kita dira kag dira kita na assign sa Mandurriao area. Di ang pribado sinandira iyang ining pribado nga sementeryo. May mga may mga happenings na dira iyang kunsadiin. May mga food cart, may mga activities nga ginapatigayon within the area. Check na bala si Bombo Angel Tan. Bombo Angel, sa report na please come in. Bombo Champ, mas gamay ang tao ang nagakadto sa subong kung ikumpara sa mga nagliligad nga tuig. Ini ang suno sa obserbasyon sa maintenance dito kung ang nakaistorya naton nga nag-obra dito Bombo Champ for how many years na suno sa iya ti ang so far sa aga pa lang tinok kagamay sang tawo ti ang base man sa obserbasyon tayo base kinag-ulan-ulan mula Bombo Champ pag nasang aga nga rason man nga ti ang puti ta nga sapatos Bombo Champ ti naga-yellow na ako naga-dirty white na siya Bombo Champ ti sa atong obserbasyon to Bombo Champ ti ang bawal sa gihapon magsulod ang mga wala vaccination card, wala ami papakita nga vaccination card apan sa pagsulod sa Forest Lake Memorial Parks of Bombo Champ. At the same time ang patakaran man nga hindi kasulod mismo ang mga unvaccinated individuals man sa Mandurriao Public Cemetery, Bombo Champ. Ang aton obserbasyon diri sa Forest Lake Memorial Park nga ang mga salakyan Bombo Champ ang pwede siya makasulod unlike sa iban nga mga cemetery nga 15 meters away suno sa regulasyon man 15 meters away sa entrance ng mga sementeryo nga dito lang sila allowed mag park nakita at mo Champ kadamo sa mga food stalls sa sulod mismo sa Forest Lake Memorial Park. At the same time, ang mga tao wala Bombo Champ, ang mahangin-hangin dito, miyara sila mga naggatindog. Kung makita sa ating mga kabombo sa ating live nga, miyara nga nag-set up ng ila tent, kaga may mga dala ka mga pagkaon sa sulod Bombo Champ, pag dito nagakaon naman lang mismo. Kaya nakita at Bombo Champ nga kadamo sa mga tao dito, ang gate nila is separate, miyara ang gate nga dito lang sa piyak na gate dapat magsulod, and ang exit is ari sa gate 1 Bombo Champ. Ang mga tao naman dito Bombo Champ, ilang tao ang so far medyo mainit gid man, ang init-init sa buong panahon pagkatapos kay nga naga-uruulan mga around 10 AM, nagusok man Bombo Champ dito so far, pero karon sa hapon ang taon pagid naton kaya amo na nga magharon-haron ti basi pa man lang matamat dito ang mga tao Bombo Champ. Tina-istorya naton ini nga si Sir Jimmy, Mr. Jimmy sang gaubra dito Bombo Champ nagabulig sa Panindo. Miyara pagid mga pamilya sa subong adlaw nga nagapatingagaw papatinlo sang mga pansyon sang ilaman nga mga himata Bombo Champ. Ang hindi lang isa, duwa pero madamo pa sa gihapon Bombo Champ ang nagahingagaw nga magpatinlo sang pansyon sang ila nga mga himata. Yaret mamatian ang nanging pahayagman ni Mr. Jimmy Hinobesa sang aton ma-interview. Okay. Standby, i-check naton ang linya ni Mr. Jimmy Hinobesa dira iya sa may area sang Mandurriao or maintenance workers sang Forest Lake Memorial Park. Okay. Wala audio. Bombo Angel.
Yes, abang mo siya pali ang natabo diri mo siya pagid ang dugang pagisang natungdan man nga ang ining ang obra nila mo siya ti ang gabantay sila for how many hours man ti ang at the same time tinakita at gila mo siya nga hindi lang wala sila galakat-lakat lang mo siya miyara sila nga motor nga ginadala kung maglibot sila mo siya ti kay actually naglibot-libot makita ta actually do kalapad gid man ti nagatalang ta for the first time and paglibot na tumambot siya dito ta na kita nga ang tawo dito sa may entrance sa may gate 3 Bombo Champ is dito gid man sila nagatipon Bombo Champ or dito gid mostly ang entrance nga mga food stalls dito Bombo Champ is dito gid naka most of the food stalls dito gid man naka-designar mi ara pag mismo Bombo Champ sa sulod gid mismo mi ara nga do sa ingod sa tunga lang sa mga lagko nga mga brubalay sa mga pansyon dila Bombo Champ mi ara nga mga food stalls sa tunga mismo nga very accessible man sa mga tawo dito Bombo Champ ang so for observation naton ti ang mga tawo madamo sang personal nga yara dito mi ara ang barangay officials mi ara ang Philippine National Police ang Bureau of Fire Protection Bombo Champ yara man sila ti ang mga tao dito Bombo Champ ti ang so far makita ta nagapropaharon miara to nga ang isa ka tigulang Bombo Champ na lalaki nagsindi sa iya manhimata kay nagpurupungko nagahulat-hulat man Bombo Champ. So far lang taon naton Bombo Champ. Sino mga kilala nga mga personalidad nga dira gin lubong sa Forest Lake Bombo Angel? Actually, Bombo Champ, yung kantuan naton ang pansyon man ni Mr. Boyet Udikta apang motor Bombo Champ kita man naton nga no timingan tawal pakaabot ang iyaman nga mga himata and lantaw naton na balikan naton kaga mismo ang kwansang Bombo Champ ang aton nga area manager sang Bombo Radio Iloilo nga si Mr. Asisi Bombo Rino Arcones sa may Mandurriao Public Cemetery ini siya naging lubong. Yes, Bombo Champ, yung kantuan man nato na pag nakita naton may mga bulak naman mismo sa iya nga pansyon Bombo Champ ti ang lantaon pag naton sini kung ano ang mangin sitwasyon sa subong nga hapon kaya maghuraw-huraw ang inat Bombo Champ ilang taon naton base magamatamat man ang iba nato yung mga kabombo nga mag-apas kag magsindi sang kandila sa ilang nga mga himata Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo sini iyang report. Sa aton man sini nga mga kabombo dira iya sa may area sa nga distrito sa nga Mandurriao. I-check naman naton si Bombo Chari Sumagpao. Ang coverage ni Bombo Chari sa Christ the King Filipino-American Cemetery kag tubtob sa malabutan sang patrol. Kay si Bombo Cha sumong on board sa patrol mo. Sa aton sini nga mga kabombo, kumusta? Ano ang latest nga mga sitwasyon sa palibot diri sa syudad sa Iloilo sa paglibot man sang patrol? Kag kumusta man ang mga areas nga konserin may ara sa mga public kag private nga mga sementeryo. Kag i-check man naton ang latest dito sa bahin karon iya sang probinsya sang Antique sa sining taytay nga nautod bangod man sa halit sini iya or pagbaha nga dala ni Bagyo Paeng dito iya sa may Paliwan Bridge. Sa aton sini karon nga mga kabombo. I-check naton ang linya ni Bombo Chari Sumagpao. Direktamente karon iya sa patrol. Ano ang latest dira sa may Christ the King Iloilo or Filipino-American Cemetery? Sa may Haro Public Cemetery. Kag iban pang ginbisitahan sang patrol sang Bombo Radio ugod nga imaluon man ang sitwasyon. Bombo Cha sa report, please come in. Bombo Champ, grabe ang tagiti sang init subong ni Haring Adlaw diri sa may Balantang Memorial Cemetery National Shrine kun sa diin Bombo Champ no kabilugan diri sa may Balantang Memorial Cemetery National Shrine amo ang masyado gid ka init subong kaga makita naton isa-isa lang ang mga nagasulod kagwa nga mga
personalidad kag mga tawo nga nagabisita sa ila sini nga mga himata. So sa interview naton diri kay Ma'am Rosalia Galiofin, administrative staff ini siya sang Balantang Memorial Cemetery and National Shrine. Siya ini nagpahayag Bombo Champ nga alas 5 pa lang kagina sang aga nagbukas na ini sila kaga suno diri sa iya malaka lang diya ang mga tawo nga nagadinaguso sa sulod sang nasambit nga patio bangod ang kabilugan nga ara nga nalubong dira sa may Balantang amo ang 150 lang kabilog nga World War II veterans. So hindi na daya madugok ang tawo sa nasambit nga patio Bombo Champ. At dugang pa diri ni Ma'am Rosalia Galiofin nga ang mga sikat nga personalidad nga dira ginlubong sa may Balantang Memorial Cemetery amo kanday General Macario Peralta kag ang iya sini nga asawa nga si Ma'am Natividad Peralta. Dira man nalubong Bombo Champ si Colonel Goles kung sa diin ining si General Macario Peralta upod si Colonel Goles sila ni ang founder sang Battle of Balantang. Dugang pa dira Bombo Champ diri man nalubong si Anay Governor Conrado Norada. So halin ini sang 1969 dangat sang 1986 nangin longest serving governor ini siya sa bilog nga probinsya sang Iloilo. So 17 ka tuig nga nangin gobernador sang probinsya sang Iloilo diri nahaya sa may Balantang Memorial Cemetery nga amo si Anay Governor Conrado Norada. Dugang pa dira ang iyaman nga provincial treasurer sang time nga na diri man nahaya si Sir Paulo Aguilar kagati ang mga staff sang patio Bombo Champ nalipay man no suno diri kay Ma'am Rosalia Galiofin tungod nga ginpahanugutan na sang city government nga personal na makabisita ining mga himata sang mga nagtaliwan na nga World War II veterans. Yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Ma'am Rosalia Galiofin. Ang nagbukas kami di kay Inaya, timprano pa mga 5 o'clock ga-open na gidman mo. Ang mga tao di ga matamat lang kanto from 6 to hasta bi karon sa hapon kung until nga kung pila ang hasta sila mata ang wala na gid bala. Isa maorasyonan naman nga mga 6 o'clock wala na gid man, balik naman sila pag-aga naman. Nag-expect man kami nga hindi gid man diya magtugok ang mga tao tungod kay kami diri ang total kabilugan diri sang patay namon nga World War II veteran is only 150. Diri nalubong si General Macario Peralta, si Natividad Peralta nga iya wife, kag si Ufoy Maria kag si Colonel Goles ang mga founders ang Balantang National Shrine. Okay. Kat pag diri amo si former Governor Conrado Norada, ex-governor na sa sang aton province of Iloilo tong sadto. Kag si ang aton man isa pagid amo si Aguilar Saulo Aguilar, former treasurer man sang province of Iloilo sa year 19 sila day Norada na sila sila diri ari di sa subong niya okay na ya kay tiginopen ni Mayor Triñas. Pero sadto ya sang pandemic di nag-close gid ya wala sang nagakaladto diri nga mga tawo kun ano Ma'am, nagapamisa man kamo diri sa sulod sang Memorial Park. Oo, may iya kami diri yung misa para sa kung may mga okasyon, mga liberation o panay, araw ng kagitingan. Pero sa subong nag-pandemic, nag-agi ang pandemic, na-stop ato ang misa namon sa 2 years na. Pero sa subong tani, mabalik na namon. Pero galing kay di ang pari naman namon, amo ang hindi naman available. Tingani wala na sa subong. Mahimo nga next year, guro kung mag-okay ng sitwasyon. Nabatian diri sang aton nga mga kabombo si Ma'am Rosalia Galiofin, administrative staff sa Balantang Memorial Cemetery and National Shrine Bombo Champ. So masami nagapamisa na diri sila sa may nasambit nga patio, especially kada mag-liberation of Panay Bombo Champ kaga araw ng kagitingan kaga masami man kun pista minatay kay ti syempre dira ginpanglubong ang mga World War II veterans sang una, pero tungod sa pandemic naguntat syempre ni ang pagpamisa nila subong adlaw ga ekspektar tani sila nga may ara man sang pagpamisa galing hindi naman available ang pari nga ibutang kuntani dira sa nasambit nga patio Bombo Champ. All right. So amo nang mga kilala nga mga personalidad nga dira lubong sa may Balantang Public Cemetery or sa Balantang National Shrine. How about sa iban sini nga mga areas sa Bombo Champ?
Bombo Champ sa may Iloilo City Public Cemetery naman dira man sa gihapon diri sa may barangay Quintinsalas sa distrito Sangharo. Mahandong ya Bombo Champ bisan gatagiti ang init no kay bisan madamo ang tawo kag nagadinugok ya ang tawo diri sa may Iloilo City Public Cemetery bisan pa paano may ara sang pasilungan kay damo didto sang mga kahoy Bombo Champ ngati matayog kag matag-as kag dagmol ining ilang nga mga dahon kag ilang mga trunks. So galing amo lang to problema Bombo Champ no bisan handong didto damo pa to sang mga portion sa nasambit nga patio nga may mga tubig baha pa Bombo Champ. Iban nga mga pansyon gani nalabot pa sang tubig baha may ara kita to mga pumuluyo nakita naton gaubog sila sa tubig baha para lang makasindi sa ila sini pansyon sang ila mga nagtaliwan na nga himata. Okay lang sa ila wala ni mga butas gani ang iban nga dala kumbaga ginalapak nila ang ilang mga tsinelas para lang makasindi kag makapangadhi sa ila ni mga himata Bombo Champ. Pero may ara man sang footwalk nga ti maagyan man sang mga tawo pero ang iban nagalinakad na lang gidto sa mga pansyon para lang hindi mabasa kag hindi malabot ining ila nga mga tiil Bombo Champ. So malipayon kag magahod ga dinugok didto ang mga tawo ang amo man makita gid naton nga damo sang nagapila para magpamisa kag magresponso sa ila sini nga mga nagtaliwan nga himata kag nakita naton nga damo dito sang personnel halin sa Haro Police Station nga deploy sang Iloilo City Police Office. May ara to subong sang 8 kabilog nga police personnel amo man force multipliers no mga bipat volunteer riders pagid ara man kag halin pa to sila kagina sang alas 6 sang aga kag dangat sila alas 8 sang gabi. So sa subong wala pa man sang report nga may mga tawo nga nagpasulod sa nga deadly weapons nila o kun nagatry nga pasudlon ining ilang nga mga kontrabando sa sulod sang patio. So buot pilingon suno diri sa interview man naton kay Police Staff Sergeant Naranjo nga ti aware ang publiko Bombo Champ kung ano ang mga dapat kag hindi dapat nila dalon sa pagsulod sa mga patio. So yari pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Staff Sergeant Neftali Naranjo. Adlaw, no? Kami nag-start kami diri sa amon nga deployment alas 6 kinasang aga kag matapos ini sa alas 8 ko sa gabi. So nga amon diri nga composition. So ginakomposan ni isang 8 ka PNP personnel sa Haro Police Station. Kag may upod man kami diri nga force multipliers halin sa iya ka bipat kag halin man sa mga volunteers tamon sa riders no. So ang status ang amon diri nga area nga diri sa Quintinsalas sa cemetery sa Subong no wala pa sing no wala kami sing report diri nga may mga deadly weapons o may mga kontrabando diri nga pasulod diri. So ang mga tao diri aware na sila sa ilang mga katungdanan kag mga hindi dapat nga dalalon diri sa sa cemetery. So far sir waay man sang may nagkadto diri nga pumuluyo para magreklamo sa baha o kun ano man. Subong wala kami tinababaton nga mga reklamo tungod sa muna. So balanan nila. So muna balanan nila din ang lugar sa diri sa patio diri medyo gidya madalom-dalom no may porsyon nga ginaba gid. So sila kay balon na sila. So galing kay way kita ti diri nga kay ti amo nang nandan diri. So sila lang sila na ready mas lang may dalas lang ibang mga butas diri. Halin sang nga petsa kamo diri nagumpisa deploy sir? So start kami deployment amon sang October 28 pa. So matapos kami sa November 2. Okay. Sir, ang panugyan na lang ninyo sa mga pumuluyo nga tuyo pa magkadto diri sa Haro Public Cemetery. So diri sa magbisita diri sa namatay nila no, open diri ang Iloilo City Public Cemetery no, bukas para sa tanan. So ang may mga lang kita pasulundan lang kita diri sa diri nga kada cemetery no nga mga executive orders no halin sa aton nga syudad kag labi na gid sa mga bawal nga mga diri nga dalalon diri. Balaan man na sa mga pumuluyo kung dra aware man kamo. So hindi na lang pagdalon diri kung may dra no, para okay ang tanan diri sa ato.
Nabatian sang aton nga mga kabombo si Police Staff Sergeant Neftali Naranjo, ang team leader sang Iloilo City Police Station 3 Bombo Champ. So sang October 28 pa lang ni nakaplastar na daan ang aton nga kapulisan sa Iloilo City Public Cemetery. Kaga nag-start ni sila sang ila skeletal deployment kaga magadangat ini sa November 2 Bombo Champ. So anad naman ang mga tawo didto sa Iloilo City Public Cemetery kung kada tuig nga magkadto kag magbisita sila sini sa mga nagtaliban nila nga mga himata, nagpulo pa mangkot kita diri kagati nagsiling sila nga anad na sila nga kada tuig ginabaha gid man ada kaga nagataas gid man ang level sa tubig diri sa may Iloilo City Public Cemetery. May ara sang mga tawo nga midalagid sa mga butas nila kag preparado sila magsulong sang baha, pero may ara gid nga wala nakabitbit sang ilang nga mga butas kaga nagsulong gid ni sa tubig baha para lang makahingagaw sindi kag pangadhi sa ilang mga nagtaliwan nga himata Bombo Champ. All right. Dugang na lang gid nato no ang sa Philippine American Cemetery sa may Commission Civil Street sa distrito sang Haro Bombo Champ. Kung sa diin no may ara isa ka pamilya nga sa Kalinog sila din naghalin at 30 sila kabilog Bombo Champ ka nagbiyahe halin sa Kalinog pakadto sa Philippine American Cemetery para lang magbisita sa ila sini nagtaliwan na nga ginikanan. So unsi sila kabilog nga magulutod kaga dalaman sa nga magulutod nga niyang ila tagsa-tagsa ka miyembro sang pamilya amo na nga nagtinta sila kabilog Bombo Champ kaga nalipay gid diri si Mr. Babe Caballero sang Banwa sang Kalinog Iloilo tungod sa amuni nga tuigan nga tradisyon sang ila pamilya nahimo kaga nahiwat nga magtingob liwat ang ila pamilya tungod sa sa ulog man sang pista minatay. Yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Sir Babe Caballero. Kami sa may Kalinog alas 8 sa aga. Nakadto kami di sa may American Cemetery, abot kami di mga alas 9:30. So the first time nga nagtelepon kami nga mga magulutod kag dason unsi kami maglutod di kanom ako. Nagkanto kami diri sa may American Cemetery kay ari ang nalubong amon nga mga utod kag ginikanan. So kasadya kay nagtringog kami nga magulutod nga naguli iba na mong utod dalin sa Amerika. So naglipay-lipay kami tamo diri kami nagtipon kag magpanyaga. Sir, kumusta ang pagbiyahe niyo halin sa Kalinog? Waain man nag-ulan, kumusta? Ang pagbiyahe namon okay man kay saniway man laki na mag-uran pay pag-abot naman sa may Kabatuan way dumati uran. Kay apat kami ka sarakyan 30 mikbilog. Iban pick up kag iban ng MUX kag Ranger na amo na ang mga salakyan namon 5 ka salakyan gani igli kay isa pa di sa may bunkers ginag-agi namon. Sir, ano ka importante ini sa inyo ang kada tuig nga pagbisita sa aton nga mga himata? Importante gini kay ang ini nga okasyon once a year lang ni nga matabo kag dason halos ang pista opisyal kag dason halos nga mga kauturan ko nagatiningab gani sa pagkanto diri importante gid nga maka-share kami di sa amon nga mga tigulangan Sir, ano ang diferensya sinisang nagligad no kay ti duha ka tuig kita nga naguntat tungod sa pandemic kag subong gid pahanugutan na kamo nga magbalik diri kag magkadto personal sa may mga patio. Ano ang mahambal mo diri? Ang mambal ko lang sa iban man mga tao nga kung gusto nga mas ang amon niya sang una mag pista mi na tayo nagakadto kami di wala kami nagadulungan lang ari subong kay open na sansa tanani kag mayo naman simpot sansa na gid nga magkadto man sila sa ilang nga mga katigulangan diri sa mga patio Katian Bombo Champ diri amo niya ang kinaandan gid sang mga Pinoy Bombochari mo ang nagatipon ang pamilya, kasal, bunyag, lubong, kag fiesta minatay. Birthday gani kung kaysa no medyo kulang-kulang pa pero ang KBL sarang ginaya makatipon sang bugosin nga pamilya kag paryente. Di ba Bombocha? Lain gidya ko na nagasaulog na ang mga Pilipino sa nga pista minatay Bombo Champ. Dira ginaulikid kag ginabalikdan gid ang mga nagtaliwan na especially ang mga ginikanan na ngati nagkalamatay na kag gusto dumdumon kag ipabatsyag sa ila ngati bisan patay na sila ginaulikid sila gihapon sang ila sini kabataan kag kaapuhan. So lipay diri si Sir Babe Caballero kay tungod sa pagsaulog sang pista minatay biskan maulanon sa ila sini nga pagbiyahe nakatipon sila ni magulutod para
para lang makasindi sila kag mabisita nila ining nagtaliwan nila nga mga ginikanan. Si Mr. Hannibal Caballero gali ti utod guro ni Mr. Babe Caballero mo to nagmuno gid kagina sa imo Bombotsa. Ara sila dira gali, baw tingob sila kay nagparauli ang mga kautura niya nagikan sa Estados Unidos. Ang tipon sila dira. Madamo sila dito Bombotsamp no, hangin sa mga gagmay nga kabataan hasta sa mga young adults man kaga unsi sila ni kabilog. Amo man niyang siling ni Sir Babe Caballero nga lipay gid siya kay tungod sa pista minatay nagpuruli ang iya sini nga iban nga mga utod nga halin pa sa US of A. So lipay sila tungod sa pista minatay nakatingob sila bilog nga pamilya. All right. So amoy na ang latest gikan sa tatlo diri ka mga patio sa distrito Sangharo, ini si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Chari sumagpaw. Isa na siling tana mula niyang saranggi diya makatipon mo sa bilog nga pamilya kag lakip na diri ang mga distant na relative. Kasal, bunyag, lubong, kag piyesta minatay. Sa aton sini nga mga kabumbo, fiesta sa barangay, pwede man. Pero ti amuning kinandan gid nga kung sa diin masami nga nagatipon ang tagsa sini iya ka pamilya. 45 minutos pagbalikta, 45 minutos ang kaligan sa taknang law na pagbalikta. I-check na to ng linya ni Engineer Neil Ravena. Kag kumustahon taman ang probinsya kang Antique dito sa may Paliwan Bridge nga nautod bangod man sa tubig baha nga dala ni Bagyo Paeng. Balikan tayo ni matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdumon. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab. Sa diin, mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells.
Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imong nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative Tingko, rurok nga dala ni Bagyo Agaton sa gintuga sini nga pagbabaha man, partikularmente dira iya sa may barangay sa barangay nga kung saan malapit sa kilid sa Baybay, Rizal Estanzuela, Rizal Palapala, kung sa diinti malapit kidira Banwa ang Iloilo Terminal Market. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Sa linya naton si Engineer Neil Ravena, ang head sang City Environment and Natural Resources Office. Engineer Ravena, sir, good afternoon. Si Bombo Cham ini, live ikaw sa Bomboana Isodto. Yes, Bombo Champ, mayong hapon kag mayong hapon man sa tagpalamati sang Bombo Radio. Mga saan ninyo na complete ang clean-up operation sa may area sang Rizal, Engineer Ravena, sir? Subong aga, may ara pa pero manageable na. Padugang lang ko trip sa kay Laison. Pero kahapon, amo gid ang pinakatako na kolekta, no? 21 plus 21 trips kita kahapon. Ini ang gingamit truck sang General Services Office, although head na kita sang sendro, pero ang solid waste balaan nag-concurrent sa akong posisyon. So amo na nga aton ginapa-clear sa area ang aton mga sweepers, kag may truck man ng sendro, may truck man ng GSO. So giniisip namon kahapon mga 21 trips. Kag ang aton average sa whole week nagsaka kita, no, supposed to be nasa 320 tons lang ang aton per day, pero sang nagligad nga semana hasta kahapon ang aton nga average naglabot sa 375 tons. So more or less mga 50 tons gid ang nadugang, no, ini sa mga rurok ba lang nakwata sa sa coastal lines ta. Dra sa area gid sang Terminal Market naglabot gid sa Ledesma Street, no, ang anod sang sang rurok, no. So sa mga pictures ta makita ta man, no, nga damo gid sang debris nga nakuha ta dra sa city proper area. Ining mga debris ni sir ang sagwa lamang ini. How about ang mga drainage na taton? May ara man kita iya sang patigayunon man sini nga pagdiklag abi kay ti dakong posibilidad man nga iban sini dito nagsunulod, engineer? Yes, may ara gid, may schedule kita, no, kay was magabalik na ang office, so ma-maximize tang aton nga logistics sa buwas. So ma-meet kita with the city engineer's office. Actually naga-contact anay na kami sang head nila sa drainage para malimpyuhan, kag at the same time nag-connect man kita sa city health office kay gin-inform ta sila nga dapat ang tanan nga shallow wells along sa coastal areas nga nalabot sang storm surge, no, ginapangabay tagid ang atong pumuluyo nga dapat hindi anay magamit kay i-chlorinate tagid anay tanan kay considered na sila tanan nga contaminated. Usually anong mga ginanod sang pagbaha-baha, mga sa isang basura, engineer? Daw kawayan laban, no, kawayan nga mga tagingking, tapos mga lubi kag mga kahoy nga dalagbo, no, mga truso kag basura, no, may mga basura kita, mostly organic materials ang ato nakuha. Diin inidalon ang basura or diin gindala? Ato na sa aton sa sanitary landfill, gimpa-separate ko lang kay ang ini nga mga organic material, no, mga kahoy ni siya kag pa-separate ko lang ang iyang cell para nga kung magmalapi din siya actually magatong damo man gani nang kuha nga para ibang gatong niya. So far engineer, na clear ta naman dira ang area sa may Iloilo Terminal Market in terms sa mga rurok kag iban pa nga sa isang basura? Yes, na-clear ta na, no, gintinguan ta gid nga ma-clear dayon kay para maagyan sang mga salakyan kay basi matunok lang mga guma sa salakyan kay laban sini may mga tagingking, no, nga dala.
At the same time, ginhingagaw ta kay base kung mag-ulan, ilap tayo ni kag isulod yun sa drainage. Kay i-flow yun sa drainage. So mabudlayan na kita magkuha kung dito na siya sa drainage system. Aha. Balik-balikan ko lang, engineer. Pila gani ka tons ang natipon naton humaling kagapon? Nagdugang kita 21 ka trips, no? So 21 trips. Gamit ang Senro truck kag ang GSO nga truck nga 4 ka truck. Kag at the same time nag-increase kita from 320 tons na imo kita 375 tons ang isa ta kadlaw. So more or less mga ano siya, mga 50 ang dugang ta 55 tons per day. Ini dira lang nga area, may iban pa kamo nga area nga panglimpyuhan na engineer or may plano nga panglimpyuhan sa mga masunod sini may nadlaw? Actually na alin sa may San Juan, sa Bonifacio kag sa Santo Niño Sur amo nang nagdudugang kag may mga area pakita nga Boulevard San Juan nga area may pulo-luwaon pata nga mga debris. Aha. All right. Sige, with this information kag sa time as always Engineer Ravena, sir, thank you so much sa maayong hapon sa imo. Thank you man Bombo Champ kag sa imo tagpalamati mayong hapon gid sa tanan. Deriwavit si Engineer Neil Ravena sang City Environment and Natural Resources Office. Sa pag-share man diri sang mga impormasyon, tiyama ko nimo nag-increase ang 50 tons, no? Ining kadamaan gid sila mga rurok nga dala sang pagbaba man nga tuga sang bagyo paeng tigilayon ini nga gin clear as soon as turutawhay gilayon ini nga gin clear sang Senro agod nga ti hindi na panalupsop liwat na sa mga drainage naton kag kun magsurulod gani ni mabudlay na ni kwaon mo sa aton sini karon iya nga mga kabumbor makita ninyo kadamuon sang basura nga gin clear out sang Senro sa aton sini karon iya nga mga kabumbo why na usik pa sa nga simpoy naging padugayan pag kakita nga do masanao na ang panyempo gilayon nga clear ini sang City Environment and Natural Resources Office karon under the leadership of Engineer Neil Ravena. Sa aton man sini karon iya nga mga kabombo may mga lugar pa kag may mga kabarangayan pa nga i-clear sang Senro ti para nga hindi na maglapta pa ining higko mga rurok kag posible amo paning maghalinan nga mangin stagnant karon ang aton nga drainage nga daan nga ti mabudlay na ang drainage system sa may Rizal area mo, particularmente sa bahin karon niya sa terminal market. Gamay-gamay lang nga ulan nagadanaw na dira. Di ko hindi pa ma-clear kag hindi pa ni makuha ang mga basura sa madali nga panahon, magapalala lamang ini sang sitwasyon. Nagdugang sang pila 21 ka trips paged nakadamo sang basura nga nakuha dira. 57 minutos na nakaligad sa takna sining la-una sa hapon. Sa aton sining mga kabombo medyo mapropinot gid ang linya ni Bombo Ria. Sige lang sindihan tigina kay atuto sa subong sa may probinsya kang antike mo. Pero sa Kalibo Sus Maria kagusip may mga naghurog paas to nga mga pansyon no? Tigin paiway anay nga sarang nga mabisitahan kag mapadulungan ang pansyon. No, kay ang iban sinido isa pa lang kabulan. Isa pa lang kabulan nga ginlubong, nalakip to siya sa mga sa nagkalarumpag ang pansyon. Kag kumustahon taman ang probinsya sang Capiz. Kumustang ila sini nga piyesta minatay dito matapos kiti isa man ini sila sa mga probinsya nga ginhalitan ni bagyo paeng sang tinalikdan sini nga mga inadlaw. Paslamat lang kita gani kay abi naton kumapit pa di si Queenie kag mangayo kasuman kag alupi kag Balenciana. Pero tido nag-change mind na siya. Kag daw mapaukoy na lang sa kuno. Unang kilala ko pa. Sa aton man sini karon yung mga kabombo standby kay mag-checker kita sa mga latest information man kaupod sa aton sini nga mga sister stations ang Bombo Radio Kalibo kag sumungman ang Bombo
Radyo Rojas. Sa ilaman sini karon iya nga mga concerns dito tugaman sa nga halit nga dala ni Bagyo Paeng. Ang oras diri sa Bombo Radyo Iloilo Philippine Standard Time 59 minutos na nakaligad sa takna sining launa. As of this time, ang latest nga mga datos diri nga nagikan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, mayara na sa nga 110. 110 ang mga gin-report nga casualty, no? Bangod sa kay severe tropical storm Paeng. 110 na ang datos sa kaginalas sa isang aga, 79 ka mga casualty ang validated. Lakip na diri ang 59 mao pinakadamo patay dito sa may Bangsamoro autonomous region in Muslim Mindanao ukon ang BARM 18 sa Western Visayas kag may duha sa Sok Sargen area. Standby ay check tanay si Bombo Ruby de la Cruz ang Bombo Radyo Kalibo. Bombo Ruby, si Bombo Cham ini, maayong hapon. Bombo Cham, na sang naabutan nga pansyon o kongitso nga pagatindihan kung tani isang kandila kag paghahalaran sang bulak ang pila ka mga pamilya nga nagbisita dito sa isa ka sementeryo sa Banwa sang Banga diri sa probinsya sang Aklan. Kasunod ini sa pagpahugos ang 5 ka gradong apartment type kung sa riin kapin sa 15 kanito ang nahugos nga naging rason sa pagkaigpit sa pila ka mga kabaong nga sinilama nga nagtaliwan nga duha ka bulan nga ginlubong sa nasambitan nga municipal cemetery. So na diri kay Engineer Hermes Seraspe, municipal engineer sang lokal nga gobyerno sang Banga nga posible nga bangod sa wala untat nga pag-ulan nga tugaman sini nga nagtaliwan nga bagyong Paeng ka rason nga naghumok ang duta kag may kalumaan na ang pundasyon sa idalom rason nga bumigay or nahugos ang ining pansyon kag mitso dugang pa sini nga pilang baylo na nga paglubong sang patay kung sa diin permi ginasilsil sang sukulturiro ang iningalubnganan. Kaangot sini ginpahayag dugang Engineer Siraspeng insigidaman nga ginsaylo sang iban nga lubnganan ang mga kabaong na recover kag nakutkot pagkatapos nagpatigayon sang disinfection sa lugar ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sang Banga para sa kaluwasan man kayong lawas sa mga magasulod or nagsulod dito sa nasambitan nga sementeryo. Ginbawal sang LGU nga lapitan ang ini nga lugar kag ginpakamayad nga takpan sang trapal para hindi magsungaw ang baho halin dito sa lubnganan. Sa subong sigidas pa ang pagsulod sa mga sementeryo diri sa mga tawo sa sementeryo para magbisita sang ilang mga nagtaliwan nga himata sa nagkalain-lain nga sementeryo diri sa Banwa sang Kalibo probinsya sang Aklan kay subong daw nahatagan kami sang madayad nga panyempo kay halin pa kaina sang aga nagbutlak gid ang silak sang adlaw diri sa Banwa sang Kalibo kag probinsya sang Aklan. Bombo Cham. Sa diin bumburubigin pang transfer ang mga kabaong or ining mga minatay nga nalakip or nadala sa nagrumpag ni nga pansyon? Ang gin-transfer amo to ang nakutkot ang makitaan nga daw preska pa ang kabaong halin sa narumpag nga ining Mitso. Pansyon. Mitso kung sa Ilonggo. Kay diri 5 story ini naghumok ang duta kag ang ining municipal cemetery dugay-dugay naman ini kag syempre ang mga himata pag once nga may mapatay sa ilang pamilya kung sa diin nalubong ang isa kag kung pwede na dito kutkuton then ibutang lang ang mga remains
ang mga tulaan bala sang napatay nga una kag idasok naman to ang ulihi nga napatay. Amo na nga daw hindi na gid matibay ang pundasyon sa idalom kag dala pa nga daw sa manaba nga portion ang municipal cemetery kag diri sa probinsya sang Aklan nakaagiman kami diri sa malapnagon nga pagbaha kag sa sigidas nga pag-inulan amo to nga naghumok ang duta sa idalom kag pati ang pundasyon amo to nga gulpi lang nga narumpag daw aga-aga natabo kay sang hapon nga nag-inspection ang mga otoridad dito wala pa ina so posible nga aga-aga kay tag-ina nga gin padulungan liwat sang ini nga padulungan liwat sang LGU ini nga pansyon gin tabunan lang ini sang trapal para hindi man to makadisturbo sa iban nga mga nagasilbi sang kandila dito malapit sa amuna nga nicho pero bawal gid ang mismo nga pagpalapit dito kay syempre hindi man ina sigurado gid nga safe sa aton nga ikaayong lawas Bombo Champ. All right. Inang report maghalin diri sa Bombo Radio Kalibo Bombo Ruby de la Cruz para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Aklan. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bumbo Ruby. Santo Anay natabo man na diri sa may Tansa Cemetery kung hindi ako magsala. Inikin malikawan ngiti kung magtinangkas-tangkas kag nagahumok ang duta maluntad gid ang paghurog paas sining mga nitso o kun panson. Sa aton sining mga kabumbo tingin na dumili anay ang pagpadulong dira sa nasambit sining area lamang mat bukas man niya ang Banga Public Cemetery. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon later on bantayan sa baday nga pagpalayag sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr.
Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili ng mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Pagkid sa itanan, mga kabombo, Happy All Saints Day. It's November 1. Hindi na atong pag-i-confuse ha.
November 1 is All Saints Day and November 2 is All Souls Day. This is Tita Regine. Welcome sa November 1 nga edisyon sa Saniyang Palatuntunan kahapon lamang. And may ara naman kita nga mga pangkalag-kalag nga mga istorya nga inyo nga mabatian sa diligin lamang madugay. And so, ginakumusta ko lang kamo so far. Kamusta? This morning, sino nang nakakadto sa patio? Hindi ba? Tama ka lutak, tama ka basa, sang duta, danaw. And do practical nga kung may butas malang kamuda, you wear a butas para nga safe ang inyong nga tiil sa mga possible nga mga infections or di ba? Well, anyway, kamusta naman ang mga ginapang luto-luto ninyo dira? Luto na gid, kinapoy ka mo sa luto. Sige, pahuway-huway anay sa mga nakatapos na kadto sa patio. Kita naman na magkaupod sa sini nga mga tinion, mag-enjoy sa mga istorya diri sa kahapon lamang program. Welcome sa All Saints Day edition sang kahapon lamang program. Kaupod din niyo si Tita Regine sa ato naman nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Nagabuhin ang mga inadlaw sa ato nga countdown. Nagahilapit na gid ang Christmas. 54 dias na lang. Pasko na. Pero supong anay, no? Tuto kita sa ato nga celebration sang All Saints Day kung sa diin do naanda na sang kakadaman nga amo ini nga adlaw ang pagkato sa patio, but actually, no, we have mga nakitaan na as early as October 30. And then may ara, no, forgo sila ya sa November 1, kay sa November 2, gid sila makato sa patio. Sige, ato each his own, no, kung anong inyong naandan, kung ano ang komportable sa inyo. Pero ako mapasalamat din ako subong that you chose to be with us sa sining hapon because mga interesting, mga pang-Halloween stories na naman ang inyong mabatian sa afternoon. Ganun siguro na naton. Here's our song para sa inyo. From the Bombo Music Festival, from Jose L.G. Fuentes, Panumpa. Welcome. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awi, nagambak-ambak kalipay kutob sa langit. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug pasali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban. Sa kahamturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tunggok, kay kita usa na. Pinangga ko ikaw gakurag yun ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanon ta ang atong mga saan, bukos kiring gugmang way sama.
kalipay, kalisod o kaguol, alagaran kakanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkol magay kita. Usa na kay kita, usa na. Panumpa Jose LG Fuentes para sa inyo mga kabombo, and welcome na diri sa KLP. Kaupo din yun si Tita Regine. First story na kita para sa saning hapon, nagikan sa kay Simple Girl sang Antique. My ever dearest, Tita Regine. Maayong hapon, tita, kag sa tanan nga tagpalamati sa imong mga programa, ilabinagid sa imong mga suki. May God bless us all. Tita Reg, thank you gid sa pagbasa sa akon nga first letter. Bali second letter ko na ini. And ang ako ni gasaysay about sa pag-celebrate sang Fiesta Minatay. Kag Halloween, no? Tani mabasa mo pa ini before mag-Fiesta Minatay. Subong pwede gid. So sang bata pa kami, tita, katapusan pa lang sa Oktubre, nagahistoryahanay na kami na sa akon mga upod kung kay sino kami una makadto kag mangayo sang ilagin raha. Ang amon dala, tita inang paya bala nga bagong kinudkuran, kay ti halos kaparyantihan lang namon ang mga kapitbahay namon diri sa baryo. Gani tita, wala man kami nahuya Sila isang pakaduha ko, dali na kamo, kayo nagapanapog na ang suma nila o kun bahi-bahi, himugo o kun kalamay hati, karon maubusan kita. Nagakadlaw na lang kami tanan, tita, kag magsunod sa iya. Wala pa sang kuryente sa amon baryo sadto, gani kasadya gid sa amon. Apang sa nagalakat ang mga tinuig, ahay, nadula na ang mga buluhaton namon. Kay ti, dako na kami, nahuya na kami, kag ang mga kabataan, nahuya naman na sila magbuhat sang amon sadto ginabuhat. Nagaluto na lang subong kag ginadala ang iban sa patio para i-offer sa mga minatay. Siyempre, tita, hindi pagidman madula ang paghatagay sa maukod nga magparyantihanay o abyan. Sa Manila naman, tita, na-experience ko ang ginatawag nila nga trick or treat. Kay man, nakoobra ako sadto sa Manila bilang yaya, year 2014. Nagsiling akon boss. Siling niya, ate, updan mo si Ara karon ha, paislan mo siya sang iyang costume, kag magdala sang suludlan. Baw, tita, daw ako pa ya ang mas excited kaysa sa iya. Kanami, kay nagtililipon sila, kami sa covered court sang village, kag dungan maghalin. Tanan, nag-start kami sa malapit sa covered court, palibot, hasta sa kundiin mo ya gusto mag-stop. Sa kadamo sang balay, tita, pila lang ka balay amo nakadtuan, ang malapit lang sa balay sang boss ko. Tita, ang iban, bongga ang ginapanghatag, kay ti, mga mangranon man abi sila, may ara pizza, ice cream, or food in styro, kag iban pa. Ikaw lang matak-an kaon, haha. Apang wala ako nagpatama, kati bawal man sa akon ang mga matamis, tita. Nag-enjoy gid ako kalibot, bisan makapoy, amuman ang akon nga alaga. Tapos nagbalik kami sa covered court, kay may program pa sila. Nagpili isang best in costume. Di makahilid laman kung tani, apang sa karon nga panahon, dawala na sang subong sina nga aktibidad. Apang, bisan wala na sa mga amusina, basta. Hindi lang naton, tita, pagkalipatan ang pagpangamuyo para sa aton mga santo, kag sa mga kalag sa aton mga nagkalataliwan nga mga himata. Amuman kun tani, aton man nga ilakip sa aton prayer, nga tani, malikawan na ang mga nanarisari ng mga nagakalatabo, nga hindi maayo or malahoror nga aktibidad sa aton lugar, or pungsod man sa bilog nga kalibutan. Kay tita, kung makita ko gani sa mga news ang mga sayod nga nagkakalatabo, kakasubo gid ako. Kay sobra pa sa horror ang iban.
Okay, Tita Reg, pasensya gid sa akong sulat, kay medyo gasalalakwid ang akong dila, kag iba ako na type, kay hindi ko masyado fluent sa Ilonggo. So, madamo yun yung salamat sa pagbasa. More power and God bless. Ang imo avid listener, si Simple Girl sang Antique. Well, Simple Girl, thank you so much, Gid, no? Sa subong nga panahon. I do not know if sa mga barangay, may mga amo pa sina, no? Nga aktibidad. Patabalaan ko yung subong sa mga malls, hindi bala sa mga dalago nga mga lugar. Amo na iya ang ila ginahimo. May trick or treat dira kag ang mga kabataan naga-costume. And then, naga-kadto store per store. And then, naga-trick or treat. Nagapanghatag sa mga candies, sa mga ano-ano pa, no, ang tagsaka store. Pero kanami, it isang una sa inyong lugar, amo na iyang inyong doon na andana, no, especially inang pamalay-balay. Authentic na yan, no, nga pangalagkalag, kung sa diinti mga paryente man lang, and then bit-bit niyang inyong paya, and bisan mga adults na siguro, no, sang una nag-aamo pa sina, or sang bata pa lang. Bata pa lang. Kinami man, no? Bisan mga adult siguro, pwede man kaamo sina. Kag do ka namin man nga i-revive ang nga tradisyon sa mga barangay. Kag, imagine ko lang, no? If all houses mangin open, kag ang tanan, especially ang mga kabataan, wow, they would really have a great time. Pero sige lang, nagalakat ang panahon, nagabago pa ng tanan, but who knows? Just like fashion, no? Ang mga nakagawian naton, doga libot-libot, man lang daw cycle, man lang nagabalik-balik, man lang inae. So let's hope, ha, sa iban nga mga lugar, kabay may mga amo pa sina, or ang iban makadumdum nga i-revive ang amo silang activity sa ilang lugar, sa ilang barangay. Thank you so much, Gid, sa imo. Simple Girl sang Antique. I hope nga or na-imagine ko, maybe ara ka na sa patio, or nakakado ka na sa patio, or buwas pang imo nga plano. Well, anyway, salamat, Gid, and just always be safe, ha? Salamat sa mga ginapang share mo diri sa kahapon namang program. Oras natin, mga kabombo, 24 minutos, makalipas sa alas 2 sa hapon. Magkapunong balik ang KLP with more stories to share with you. Pagkatapos ng Gid, sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga. Sa KLP, November 1 nga edisyon, yari ang luyag man-share sa ato ni Misteryoso sang Kapis. And thank you so much sa mga pictures nga imong ginsend diri. Mga istorya nga makapatindog sa aton balahibo,
Istorya nga makapahog kag makapahadlok sa iya kag sa imo, mga istorya nga puno sa milagro kag puno sa mga misteryo. Amoy na igasaysay ko sa inyo sa mga tiyempo, sa mga minutay kag pwede makapahadlok sa inyo. Mga misteryo sang kabuhi. Dear Tita Regine. Isa naman, ka makahaladlok ang akon igasaysay subong sa imo kag sa matag palamati mo. Kasaysayan ini sa mga nagkalain-lain ko nga mga experiences. Kag experiences man sa mga pamilya ko kag mga abyan ko nga akon gintingob nga igasaysay ko subong sa inyo. Kag ini ang ika-15 ko nga istorya diri sa palatuntunan kahapon lamang. My name is Misteryoso Sangkapis, kag amo sini ang akon kahapon lamang kag mga misteryo sa kabuhi ko. Bukid ang amon lugar, ara kami sa tunga sang madabo nga kakahuyan. Puno sang kabatuhan, pilas, kag madamo nga kuweba sa amon nalikupan. Kag sa tunga sang sina nga kagulangan, dira mo makita ang malaka nga pamalay. Kung ikaw ang magsinggit sang ano katunog, kag bisan ubuson mo ang imo tingog, wala sang bisan sino nga makabati sa imo, kundi mga nagkalain-lain lang nga mga pispis, amo, bao, halo, ibid, miro, singgarong, mga maligno, duwende, kag kung ano pa, ang ara lang sa palibot mo, ang makabati sa imo, maluwas lang sa tao. Dira mo makita ang malapad nga mga kaingin, malapad nga mga talamnan sang utan, mga talamnan sang palay, maisan, manihan, kawayanan, kag kun ano pa nga mga kararuton ang ara sa palibot namon. Kag pila ka bukid pa ang imo talason kag agyan, makalabot ka lang sa banwa. Kag didto hindi uso ang ismagol o konchinelas, tita. Kay grabe ka kitid sang dalan. Gamay mo lang nga dalinas, didto ka puluton sa dalong bukid. Kag hindi pwede magchinelas, tita, tungod mas madugang ang danlog kay malutak ang imo ginausoy nga agyan. Kag dito kami nagapaninda sa banwa sang Dumaraw, kay mas malapit ini sa banwa namon sa Dumalag, kag kung mag-eskwela kami, 7 kasapa ang amon agyan para makaabot kami sa eskwelahan. Tita, grabe gid ang amon lugar. Kag kung may patay, dito na lang ina ginaimbal sa mar. Sa napatay si tatay, dito man siya ginaimbal sa mar. Kag sila lang ni Lolo Kading, kag mga katiyuan ko, ang nagahimo sang lungon. Kag kung ilubong na ang patay, may 4 ka tawo nga nagatuwang-tuwang sa lungon para makaabot sa banwa, kag didto misahan, kag didto man ilubong. Pag-abot mo sa inyo balay, tapos lubong, before ka mo magkaon, manghugas ka anay sang tubig na ginlagaan sang dahon sang kabugaw. Kag isa ina ka tradisyon dito sa uma. Kag kung may patay kag ilubong na, ay daw ponsyon ina, tita, kay nga may paihaw baboy. Kag sa dispiras sang lubong, may padinuguan ina. Kag sa adlaw sang lubong, grabe ang kananay, tita. Kadamo sang handa. May estofado, afritada, may lauya, menudo, may lauya nga ang lakot ubod sang niyog. O galing para sa mga gusto mag-bring home, hindi pwede. Kay kuno, sa desperatis, bawal ina magdala pagkaon. Halin sa patay. Kay kuno, pamilya or mapatay man ang bilog mga pamilya kung ikaw may dala. Tita, after sang lubong, dira na ang bordon nga ginatawag. Gapungko kamo sa salog, tanan kakaptanay kamot, kag may sing-sing kamo nga ginapalibot, kag kun madakpan sang gabantay nga pulis kag kuring, pero tawo ina ang kuring, tita. Kun madakpan sa imo kamot ang sing-sing, tita, may multa ikaw nga lowa. Sampol sang lowa, didto sa kahon may lalaki nagasikongkong, ginharap sa karbaw, abi niya tangkong. Didto sa lamesa may tiki nagadupa, ginpudyot ni lola, abi na maskada. Didto sa langit may ginpakabit ako nga anglit, ginhabuyan mo plaka, nagtukar,
lambada. Dito sa may tibaw, may naganganga nga karbaw. Akon ginlingling, wala unto sa ibabaw. Tita isa ina sa mga masadya nga tradisyon. Nga hasta subong, ara gihapon, gina-practice namon dito sa amon lugar. Kag tanan nga dalaga kag soltero, ara dira tita, kag dira mo makita mga dalaga. May kanya-kanya taklo sang husay sa bulsa nila, kag sok-sok ang bel nga pantalon, nga layo pa ang higo sang karbaw, igo dayon. Kag ang guya, gahining-hining sang chinchanso. Kag mga soltero, hindi man magpaulihi tita, baw gaigpat ang buhok nila sa mahamot nga pumada. Kag dira pa na tita, gadayunay ang mga soltero kag dalaga, kaptanay kamot sa bordon, dala, pangaluyag dayon. Ako sa Justin sa nga istorya ni Misteryoso sa Kapis, but wait, ha? May mga pictures siya na gina-flash natin diri sa mga view dira sa aton. I'm sure ma-appreciate mo gid, no, ang mga pictures. Before natin padayunon, yari anay, pasudo naton si Bombo Ria Momblan. Dito siya sa Antique para nga maghatag sa aton sa mga balita. Kumusta naman ang pagsaulog dito sa Fiesta Minatay or All Saints Day today, November 1. Bombo Ria, good afternoon. Yes, Bombo. Si Regino, uong sa Bombo Ria, doon di man namin ang imong signal, nagautod-utod ikaw, kung pwede makapangita ka guro sa mas manang nga pwesto dira. So that tayo yun, ang imong pagsulod diri sa amon. Very clear ang imong video. But ang imong audio, do hindi gid. Sige, let's try it again. Bombo Ria. Okay, sige. Utod na ang iyang linya. Kung anyway, padayon kita diri sa sulat ni Misteryoso. Abi mo, Tita Regine, example ha, ang tiya ko nga si Auntie Emily, kag bana niya nga si Uncle Junti, dira sa Bordon, nagkilalahay, kag sa ulihi, nag-asawahay. Hala, sino nakarelate sini nga istorya sa mga ulihing tubo dira, bayaw kamot kag tiil, kag magkapakapa. Isa inan sa mga masadya ko nga istorya, tita. Saylo kita sa mga makahaladlok nga istorya. Si lolo ko tita, wala ina nagabulag sang binangon sa lawas niya. Bisan magtulog ina, ara gid ang binangon, kay ginakupkupan niya pa ina tita. Daw sobra pa sa asawa ang pagkabig niya sa binangon, kag alaga niya ina. Kada oras, kung ara siya sa balay, dugay-dugay, ginabaid niya ina. Kag si lola, may binangon man tita nga kaugalingon. Kay, syempre, sa bukid kami, kadalakat nila, may taklo si na sila. Hasta nga nagadako na kami, pati kami tita, ginpahimuan man sang amon binangon, nga hindi kami maglakat kung wala kami dala nga binangon, kay tungod sa kalikot sang alagyan mo, dapat may dala ka, kay kada maagyan mo, nga mga nagaharang sa alagyan mo, dapat mo gid ina nga hagbason. Maybe we can try it again with Bombo Ria Momblan. Malayo, no? Ang ginapahamtangan dito sa Antique, but we're also interested kung kumusta nagkakalatabot dito. Bombo Ria, let's check it again. Ikasubong sa ibadah ang tapon sang ko ang portion sang Taytay. Diri na siya ga-connect sa National Highway man sang Bugasong to Lawaan kung sa diin man no ang aton nga mga pasahero ga transport lang via pambo nang aton nga station de do budlay man anta ang Bombo Ria, dumapiot gid ang imo nga linya. Pasensya gid ha, but if you can look for a place, position nga dire-diretso ka, klaro ka, panumbalik lang gid liwat. Alright? Kag balikan man nato diri ang istorya ni Misteryoso sang Kapis. So, isa kagabi, Tita Regine, may naghibi nga bata sa palibot sang balay. Ang ihibi, daw pareho sang lapsag nga bata. Pagkabati namon, dayo namon tipon sa puno sang haligi sang balay. Kag ako ang subang sa amon nga apat nga magutod. Ako sina ang nagakupkup sa tatlo ko kamanghod. Kag si lolo kag lola, nagahipos lang sila. Kami nagakurog sa kahadlok. Kayang amo na batian, daw drama lang ina namo na batian. Kag subong, personal na namo na batian tita. Kag una-una,
Wala sang lapsag nga bata sa balay. Kag kami lang ang balay dira sa lugar nga ina tita. Sang ulihi, nagtingog ako, siling ko, sino na bata, lo? Wala siya nagsabat. Si Lola ang nagsabat. Hindi ko lang pagmitlang mga ngalan nila, kay patay na ina sila tita. Sabat ni Lola, amo ina ang bata sang utod ko sang una, nga pagwa niya patay na. Te, dira na ginlubong sa dalong balay nila. Wala na bunyagan, kag wala na bendisyonan, kay layo kita sa banwa. Umang ina kung tawgon. Tiyanak, kag madugay gid ang hibi nga amo na batian. Nga nagalibot sa balay tita. Kag sa ulihi, nagapalayo na ang tingog nga ato. Kag sang ulihi, nadula na tita. May time nga nagadabo kami sa amon dapog, kag ang amon dapog ara sa may tambi namon. Ang tambi tita, amo ina ang daw kusina, sugpon sang balay, pero open ina, kag wala dingding, kag atop lang, pero gasugpon sa balay, lapos sa amon kalanan, kag ang pertahan nga sugpon sina, may pertahan gid, nga pwede mo masirahan kita. Samtang nagatanok kami saging sa tambi, kay dira ang dapog, mga tubig nga nakastak sa drum, dira man ang amon mga ilimnan nga banga, dira man mga stak nga kahoy sa dalom dapog, kag may ginatawag ina sa babaw dapog nga tarap-anan. Dira ginabutang ang mga hilaw nga kahoy panggatong para samtang nagaluto ka, malaya man siya sa sige nga agi sang aso halin sa kalayo nga ara sa dapog. Tita, didto kami sa sulod sang balay, nagahulat nga maluto ang saging nga gintanok kag isudan ina namon sa sarasara, ang bugas balang ginsanlag kag ginbatok kag butangan mo ina sang tubig, may instant coffee ka na. Samtang nagapamati kami sang drama tita, mga alas 4 sang hapon sadto, kag nagaulan. Ang drama nga ato amo ang provincial jail sa Bomboradyo. Gulpi lang, may matunog kami nga kadlaw nga nabatian. Palayo, kadlaw nga daw sobra gid sa iya ka malipayon tita. Pagbati namon, nakibot kami. Dayon hambal ni Lolo, nan, lantawan nyo, kay Willie ka mo da pamati sa radyo. Ginkawat ka umang kalayo nyo. Dayon ko gwa tita sa tambi, kag nakita ko, wala na ang mga baga tita sa dapog. Ang nakita ko na lang, ang mga baga nga nagkalawigit halin sa tambi, pakadto sa katalunan. Ginpamangkot ko si Lolo, kung ano ang umang, siling niya, sila ina ang mga maligno, ngang ila obra sina, pangawat lang sang kalayo sa dapog. Nanamian ina sila, kapin pa kung grabe na ang baga, galaway-laway gid na sila. Kag madasig ina sila magkuha sang baga, kung makita nila, kapin pa kung wala sang may nagabantay. Kapin ba gaulan-ulan, dira gid sila gakauhaw sa baga, kag nagaluya kuno ina sila kung nagaulan. Amo ina nga kung may baga sila mapanimahuan, gusto nila makawat, kay para maka-charge sila. Kag dito man tita, mas madamo na ako sa mga ideas about sa mga hindi normal nga nagakatabo sa palibot, kapin pa kung ara ka sa tunga sang katalunan nag-estar. Ang tradisyon sa lugar namon, hasta subong ara sa gihapon. Sa kada Oktubre sang tuig, may ginahiwat ina nga butang-butang. Kapin pa kung ang tanan nga palay, mais, mani, na ani na, kag dira na nagamalasakit ang mga nag-estar sa balay. Kag dapat before kami magkaon sang bag-o nga ani sang palay nga patubas, may butang-butang anay. Ara ang babaylan, ara man ang mga handa sa lamesa, ginsanlag nga kagang, ulang, lechon manok nga itong, kag tanan ina wala sang asin. Nakaplastar man ang mga kalanunon o kung mga kakanin, pareho sang alupe, suman, bayi-bayi, pilipid nga bugas, kalamay hati, kag lechon baboy, nga ligom o kun ito. Kag pagkatapos ang orasyon o kun ritual sang babaylan, dira na magaumpisa ang paglibot sang tanan nga miyembro sang pamilya, kag masigpiknit sang tanan nga mga nakabutang sa lamesa, kag kun may isa ka nga wala na piknit, mga masakit ka. Kag after piknit sang miyembro sang pamilya, dira na magasulod ang mga bisita, haala pila sa malaba nga lamesa, para masigpiknit sa mga nakabutang nga mga nagkalain-lain nga putahe nga nakahanda diri. Pagkaaga,
Mabayo na kami sang bugas nga bag-o ani tita. Isa ka gabi, nagapanyapon kami, kag una ako nakatapos kaon. Dayon ko diretso sa banggirahan. Kay sang ulihi, tungod sa natabo ang gingkawat sang maligno nga umang ang amon kalayo sa dapog, kag tungod na hadlok na kami, ginbutangan dingding ang tambi. Kag dira man ang amon banggirahan. Pero, may ginhimo si Lolo sa gwa para dira i-stock ang mga tubig namon. Kag nasulod na ang amon dapog, safe na kami. Kag dira man nakabutang ang amon alasinan nga nakasulod sa pasok sang kawayan tita. Sa ngana na ako sa banggarihan, nagsandok ako sang tubig sa banga gamit ang cup na bala nga puti. Pero may kalaptan tita, kag daw stainless na bala ang sinang una nga cup nga daw may pinta nga puti. Sartin, baw nakibot ako tita sa nagainom na ako. Gulpi ko na buga ang tubig sa baba ko. Kay may nagaatubang sa akon nga bola nga kalayo. Kag daw nagabagabaga. Kita dahin ko talikod, kagintudlo kay Lolo. Siling ko, Lo, ano ina? Nga may dala nga kahadlo. Sabat niya, di pagsapaka, san termo ina. Madamo gitita sa mga kababalaghan. Dito sa amon nga hindi maintindihan sa bata mo nga kaistipan. Subong ko lang kay ini na realize tita sa nagaedad na kami. Kagang hindi ko malipatan, ang banga namon puno sang tubig. Ambot, anong inyo reaksyon, sini? Mahadlok ka mo, ukon makadlaw. Puno sang tubig ang banga, pila na kaadlaw amon inom. Tita nagakatingala kami, nga ang samtang nagadugay ang inadlaw, kag amo man sandok sang tubig sa banga, nga nagadugay, may something nga nagabaho na siya. Hasta sa maapat na kaadlaw kami nga nagainom diri tita, kag nagrabe na gid ang baho. Sa ikalima nga adlaw, daw hindi ako maributay, ginsaka ako ang banga kag lantawon. Baho Diyos ko tita, may ilaga nga patay nga nagalutaw sa tubig namo. Pasensya lang sa mga nag-ait dira. Baho Diyos ko daw madigwa kami, kag si Lolo kag si Lola. Nagdiririgwa agi. Siguro tita kayang amon balaan banga, taklob sina pinggan niya sartin. Kag sa babaw tita nagakulob dira ang sartin man nga cup. Dumduman ko na no, sartin galit tawag sina, sang puti nga daw pinta sa dinumaan nga gamit sang una. Siguro nahulog didtong ilaga, kag dumduman ko tita sang aga. Abalan una ako bugtaw, kag magdigamo sang pamahaw, 3 AM pa lang bugtaw na ako sina, para magdigamo. Tingala ko, wala man kumangin mind. Nasang aga, pag bugtaw ko, nagpanglimog ako sang tubig sa banga, pero ang taklob nga pinggan nga sartin, ara na sa dalong nahulog. Ginbalik ko lang ato, after ko pang limog tita. Baw Diyos ko, maayo lang, wala man bala kami nagmalasakit. Hindi ko gindi na malipatan. Ti, anad na ako sina. Pag alas 4, open radio, mati isang program sa Bombo. Ang iya na bala sa mga madres ng St. Paul's nga program. Kag pagka 5 AM, program na ni Bombo Manny Galliaras ng una, ang Bombo Reports, morning edition. So siguro nakalang ko ako mo sang akong istorya. Tita, isa kagabi, matulog na kami tita. Naghuni ang wakwak katunog sang huni niya. Pagkabati ni Lolo, hambal niya sa wakwak. Sige bilini lang ako karon sa isa kahiwa, butang lang dyan sa hagdan. Pero kami, nahadlok tita. Pagsaling ni Lolo, kung may wakwak gani, hipos ka mo. Hindi ka mo maghimo sang gahod. Kapin pa, mabatian na ang gahod sang tagob sang binangon, hindi na siya maghalin. Makibot, libot kid ina, or malibot-libot kid ina sa balay naton. Tinaguulang kami tita, kay si Lola nagahipos man, kay ti nakainom na sila whiskey mo, hubog na sila ya kada gabi, duha man na sila gainom, kami galantaw lang, kag makatilaw na sila whiskey, kung Biyernes ang gabi, iti adlaw tinda ina sa dumaraw. Tita, once a week lang na sila makatilaw whiskey, kag kung wala whiskey, tuba. Sang aga na, di ba hambal ni Lolo sa wakwak tita, binlan lang siya, isa kahiwa, kag ibilin lang sa kilid hagdan. Sang aga ngay na tita, may nakita si Lolo, ng isa kahiwa sa may hagdan. May mga balahibo pa ini, kag ang daw part na balatita sa paas ng tao, na may mga balahibo pa. O pagkita ni Lolo, nakibot siya. Habang niya, una man ginbiktima nila sini. Dayon ni Lolo lubong ato tita, na daw sa wala lang. Normal lang na bala sa ila tita. Sang una, sang dito pa na sila ga-estar sa dako nga balay,
wala pa ina kami buot sadto tita. Ug galing pa nay sayon ina ni lolo kag lola sa amon. Babaw dalom na ang balay kag dako tita. Nagakatingala ka nga amay nagahuni nga radyo. Ang radyo dala namon pakadto sa taramnan. Sa nakapadurong na kami sa balay, may matahong nga music nagatukar. Kag sang ara na kami sa pertahan, naguntat man. Tapos may time, madula bala tita, mga gamit, gulpi lang, ara naman. Kagun ka isa, makita namon, may nagagamit sang makina sa pagpanahi sang bayo. Nga wala man tao tita. Kag sa babaw nga balay, wala gid na sa may nagatulog. Pero katinlo bala, wala ka makita nga mga lawa-lawa, kag kahipid sa palibot. Kagun ka isa, ang bayabas sa kilid balay, may mga nagauyog nga wala man hangin. Kagun ka isa, may mabatian ka nga kadlaw sang duha ka bata nga babae kag lalaki. Kaagi nagpuli mga bata ni lola kag lolo halin sa Mindanao kag Manila. Kag tungod madamo kami, dito kami nagtulog sa babaw. Kag daw naginutok na kami tita, kay pito na ang bata ni lolo kag lola, kag si tatay ang pangatlo, ti damo kami, pati mga apo ara. Bawsang gabi na tita, matulog na kami. Hindi kami makatulog, kay nga may mga nagalakad-lakad sa amon nga mga tawo. Kag daw mga balahibuhon sila. Kag ang isa nakasagaid kay tatay kag angkol. Nagsinggit si angkol, nga ano ni man, nga adaw kadamo sa nagalakad-lakad mga tao di sa babaw man. Kag daw mga dabong ila balahibo. Kay tihubog si angkol tita. Sa kaugot niya nga abalawla niya ginkuha ang ikugpagi sa dingding. Kag libuton bilog nga balay, kag dalahanot sang ikugpagi. Gulpi la bala tita. Naghibi ko no si Auntie Elma. Grabe hibi. Igo ginpasiga ang kinki nga suga. Nakita nila, damo lagog ni Auntie. Kay si Auntie Elma, amo ina ang ilaagot nga bata ni lolo kag lola. Ina tita, saysay ina ni lola sa amon. Sang buhi pa sila. Pagkaaga, kay tungod nga, wala man niya si angkol nakahanot kay Auntie, nga amay madamo ini nga lagog. Gipalantaw nila ini sa banto nga albularyo tita. Kagambaw sang albularyo. Tungod sa ginhimo ni angkol sa bata kuno, or sa bata kuno ginpaupok ang mga hanot nga ato. Kay tungod ang balay kuno nga ato, may mga maligno nga nag-estar tita. Kag kapre pa kuno ini, kag mag-asawa pa sila. Kag may duha ka bata nga lalaki kag babayi. Kag ginbulong si Auntie, kag nag-ayo siya tita. Kag total, diri kita sa sinang-una nga istorya, tita kami na experience manamon nila sang nagadako na kami. Abi mo ang balay nga ina tita, hindi gid maguba. Bisan ano nga bagyo, kay kada bagyo, sa barangay namon dira naga-evacuate ang mga tawo. Kay sigurado, kung magbagyo, maguba ila balay. Pero ang amon balay, hindi maguba or matumbas ang bagyo, kag hindi mawad ang kwarta sanday lolo kag lola. Mga bugas, nagalaon ina. Tungod kung magpaani sila, grabe ang patubas tita. Kay kuno, ginaubayan sila sang puti nga kapre. Hamak mo tita, maglibog ulo ni lola sang kwarta para ibakal konsumo sa banwa. Tita, gulpila na ya, pagbukad niya sang kahita niya, damo na ang kwarta nga unod. Kagun kay isa, ara ang madamo nga kwarta sa baol ni lola Meding kag lolo Kading. Tungod kami, may buot na, kag mga nag-eskwela na tita sa elementary, dito gid kami nakasaksi sa mga matalinhaga tita sa balay nga to. Ara kami sa dalom, katulog, sa babaw sang balay, wala inaasang tawo, sa pila na katuig. Sa nagbalik sa Manila, mga bata ni lolo, kag ang iban, may kanya-kanya na nga mga puluyan, sang gabi nga ina tita, masanag ang silak sang bulan, kag nagalusot ini sa mga gihaasang dingding nga kawayan, kag ang amon higdaan, ara lang sa unhan, sang pito kahalintang sang hagdan. Tita pasaka sa babaw, hindi ako makatulog, kag ang akon panulok, dito sa silak sang bulan nga nagalusot sa gihaasang dingding nga kawayan. Nga makita mo gid ang hagdanan, halin sa idalom, pasaka sa babaw. Kag gulpi ko nakita, ang apat katinuga tita, mataas nga mga tawo. Kag ang babae mataas man, pero may ginadapit siya tita nga bata nga babae. Kag ang mataas nga lalaki, ginadapit niya man pasaka sa hagdan ang bata nga lalaki.
Tita ako, wala ako nagapamisok sang gabi nga ato. Hasta nga nadula sila sa panulo ko. Hasta nga nakalabot sila sa babaw tita. Dito ko na pamatudan nga matuod gid ang ginhambal sang albularyo. Sang ginsaysay sa amo ni Lola sa nagkabuot na kami. Ako tita, tuhod bata pa ako kang inosente. Wala ako nahadlok sadto. Kay abi ko, pareho lang na sila sa aton nga tawo. Hasta nga, kung wala kang day lola kag lolo, kami lang sa balay tita, may time nga naghahampang kami sa ila, kag mga gwapa kag gwapo sila. Puti-puti sila, kag tuod din na tita ang hambal nila. Kung engkanto sila, wala na sang daw giha ang sa ilong nila tita. Kag ang kolor sang ila mata, daw gold tita. Pati ang ila nga amimilok, tong mga bulawan. Isa ka adlaw, nagmasakit si nanay tita. Ara lang siya sa kwarto kag nagahigda. Si tatay, wala, kay ara sa uma nagaanimi sang kaingin. Kami lang ang nagabantay kay nanay. Sang ulihi, samtang ara kami sa tupad ni nanay. Gulpi lang tita, nag-abot ang isa kagwapo nga tawo. Taas, kagang ilong mataas man, kagang mata, daw bulawan, ang sasulod sini. Kagang amimilok niya, daw bulawan man tita. Kag may dala siya nga basket kay nanay. Kag puno ini sa nagkalain-lain nga prutas. May grapes, apples, pears, strawberry, kag may saging man. Katingalahan, di nagalin ang mga grapes, apple, pears, kag mga strawberry. Kaya wala na yan dito sa uma. Nakatilaw lang ko na iya, sang dirin ako sa syudad, sang nagmalam na ako. Pero wala ako to mind. Sa nagaedad na ako, nadumduman ko to tita. Kag bisan subong, to hindi ako magpati. Tapos niya tao kay nanay tita, dayo niya lakat. Wala man kami nakabati isang tingog niya. Basta, gayuhom lang siya. Kag ginhatag kay nanay tita, kag si nanay, naurungan lang siya. Pagabot ni tatay, kibot siya kung diin ko naghalin ang mga prutas nga ato. Sabat ni nanay, gindulong sang gwapo nga lalaki. Sabat ni tatay, sino namon gwapo? Sabat ni nanay, ay, gwapo, tana to? Haha, naaging si tatay, kay tinangimon siya sa kapritita. 5 minutos bago magabot ang tak ng alas 3, huwag pa natapos ang sulat din ni Misteryoso sang kapis, magapanumbalik ang kahapon naman program. Pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Hapon sa sulat ni Misteryoso sang Kapis, Tita Regine, grabe gid ato nga balay, daw sang damo sang grasya. Do sang tiyempo nga ato tita, daw isa kanday lolo kag lola sa may sarang sa barangay namon. Kaya nga kung sino wala kwarta, didto gadalagan mahulam. Mamulis siya, bisan bugas nila, dira sila gadalagan tita. Madamo gid sang indi amo nga nagakalatabo sa amon lugar. May ara kon kay isa, may matunog nga sound system, pero wala man sang amo sina sa amon, kay wala kuryente. Kagahaw di battery nga transistor radio lang ang ara, kag kingke. Pero may mga mabatian ka tita, kagun kay isa, may mga drums ka mabatian nagalabay, ando pareho pala sa dinagyang, ugaling sa permi namon ina mabatian, daw sa wala na naman lang sa amon, kag magpuli kami nga dulom na, may mga nagadulong sa amon, nga nagawayway lang ng ilabuhok tita sa guya nila, tapos pag abot sa balay, dula man sila. May ara man nga samtang nagalakat kami sa malikot nga dalan, may nagasunod nga hunisang baboy, kag kun balik doon mo, wala man. Igo pag-abot sa sapa, nagakadula man ina. Kaagi man nga sa alagyan, may ara karbaw, nagabagid-bagid sang iya sungay sa puno sang kahoy. Pero ang karbaw namon, ato na iya sa ilaturil na higot. Bautita ari pagid, para madula gawang inyo kahadlok, may i-share ako. Kabay nga makayuhom ka mo. Biyernes nga adlaw, nagabot si Lola halin sa tinda sang dumaraw. Karon, tapos niya luto sang isda nga may sabaw, nagpanyaga kani. Nagtapos panyaga, nagatagay ina sila whiskey. Kag samtang nagatagay, sige ina limpyo niya sang isda nga tuloy kay pritohon niya. Bautita sa nagaprito na siya, ay tihubog na siya kay ang ginaprito niya amo tusod ano namon sa gabi. Kag natapos niya gid man prito, kag nami man pagkaluto sang isda nga tuloy, kag do ka crispy man sa iya. Tapos ako naman, sudlan ko sang gaas ang tanan nga kingki para ready na sa gabi. Ti ang gas na ila na bakal tita tag isa ina ka litro bilog nga semana. Kag wala ko man gin-mind ato tita, nga nga daw may buhi na ya ang gas ng isa ka litro. Ti abi ko basi bala tunga lang sa litro gin bakal nila, ay ti halin sang una, amo gid na sila mo, wala niya kaagi nga nagbakal sila tunga sa litro, kundi isa or duha gid ina. Sang gabi manyapo na kami, naka-ready na ang gin-prepare ko nga sausawan, nga kalamansi kag patis. Kag ginbutangan ko sang ginpino na balatita nga kinihad sang kamatis kag bombay, baw sampat gid ini. Siling ko sa isda no, nga tuloy, sampat gid ini kaysa hitsura pa lang, crispy gid siya. Kag sa nagakaon na kani, nga daw nagdungan man kami tanan ni Lola, Lolo, ako kag ang tatlo ko kamanghod timo sang prito nga isda. Kag do maagaway nagani kami sa manamit nga sausawan tita. So nagtimo na kami sang isda. Dungan man kami tanan nagtulukay, kag wala gin tulo ng isda. Kag naghambal si Lolo kag Lola. Dungan nga amo ni sabor sang tuloy, do may gas. Bodayo nila tupra tita kag masigsandok sang tubig sa mga. Dayon, way na sila nagkaon. Away sila kag basulay. Ako nagtalikod kag magkadlaw. Tapos ang balko, ay, tingala ko man nga ang gas kagina, pagsulod ko sa mga kingki, nga daw may buhin amuto. May buhin, amuto yagali, ang gingamit ni Lola, pang prito. Hasta nga sige sila yaaway, kag basulay.
And guess what? Paghihapon na tapos ang sulat din ni Misteryoso, madamo pa sa nabilin din so pabuwasan ta ini mga kabombo. Oras naton 3 minutos na makalipas ang takna nga alas 3 sa hapon. And again, sa aton nga Christmas countdown, 54 dias na lang, kag Pasko na. Feel it everywhere. 54 days to go before Christmas, mga kabombo, kag bangod espesyal kamo para sa amo diri sa bombo. Yari man ang espesyal nga ambahanon para sa inyo, pamaskong musika, handog ng bombo para gid sa imo. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Ang kain, laruan ko, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat
sa radyo Bombo! Number 1! O Pasko na! Beautiful Christmas song para sa inyo mga kabombo. Maraming salamat sa inyong oras for today. Wala tayong tapos ng sulat din ni Mr. Yoso. Of course, tapusin natin by tomorrow. Sa inyong mga istorya dura, paligid nga padala diri, email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat, ipadala care of sa kahapon namang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madamagig na salamat sa inyo. Kitay naman kita buwas. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.